Sa Radyo Bombo! Oras sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na or 20 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bomboracho, Iloilo, ang flagship station sa the number one and the most trusted source of news and information, ang Bomboracho Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Abril 15 tuig 2026. Sa gihapon, ini mula ganimo ang kurman Bombot Siyam Blanco Hover kag karon sa madalkuan kag mga nagapauna nga mga balita nga pagatutukan ta sa aton sining pagpangalagad subong adlaw. Sa mga nagapauna karon nga mga balita diri man sa aton sining palatuntunan, si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ginbisitahan ang aganan kag buhang flyover. Kung madumduman nyo pa sa aton sining mga kasimanwa sa nagpadulong diri ang tiglikom sa Department of Public Works and Highways. Iya sining pahayag sa aton sining makuturan ining may kantanan sa pagpadayon sa pagkayo sa aganan flyover. And that so happens sa aton sining mga kasimanwa nga sa iya sining pagpadulong diri may mga nagtuhaw sini iyang damage sa bahin sa buhang flyover. Igin bisitahan karon sa tigliko magudlalan tawono kung ano na ang latest sila diri na tigayo na lang makayo. Ano na ang development sa sining padayo na sa pag-construct sa aganan na flyover dira sa may banwaya sa Pavia, Iloilo. Speaking sang Pavia, Iloilo, 3 ka motibo ginatutukan sang kapulisan angot sa pagpangaluthang sa banwa sang Pavia. Isa ton sining mga kasimanwa di ginapahayag diri nga posible love triangle ang isa sa mga motibo. Ang isa siniya ti work related kag ang isa daan nga hiligutanon apang sandig diri sa bahin karon niya sang nagtaliwan ining si alias Divine. Way man kuno sang bad record sa bahin sang ila sining barangay. Sa dugang pagin sining matalupang doon nga mga balita, Congressman Leandro Liviste gin corner si Congressman Kimbo. Sa sining mga palamangkutanon sininiya banwa nga tinaw nagpangalagag man iya ang kongresista sa pagsabat. Kung sino ang nagpugong sa pag-suspend sang excise tax sa produktong petrolyo. Kung madumduman pa sa aton siniya nga mga kasimanwa, kakas ni Presidente Bongbong Marcos ang excise tax sa LPG kag kerosene. Ginsuspindi sini sang aton niya nga presidente ang excise tax sa liquefied petroleum gas kag kerosene para iya sa aton sini nga mga kauturan nga nagagamit sini sa tagsa kamatagan adlaw. Sa aton sini nga mga kabombo bangod sini na buhinan sang 3 pesos kag 36 sentimos ang kada kilo sa liquefied petroleum gas kag 37 pesos naman o kung 37 pesos kada tangke. Ginklaro naman sa presidente nga padayon sa gihapon nga ginatun-an ang pagkakas sa excise tax sa diesel kag gasolina sa piyak sa panawagan sang pila nga sapulan liwat o istoryahan liwat ang pag-suspend sa excise tax sa produktong petrolyo. Kaya mo siniya karon na mga kasimanwa ang mahapdos ang mahapdi nga ginabatsyag sa aton siniya nga mga motorista. Magluwas sila diri ginmando man ni President Bongbong Marcos ang pagbuhin sa taripa kag subong man makabulig ini kuno sa bahin iya sa paglubos ang presyo sa pagkaon. Tinutuyo sini nga lihok nga mabuhinan ang ginaagunto ang palasanon
ang mahapdos sini nga sitwasyon sa mga konsumidor samtang nga ginapasiguro naman ang proteksyon sang lokal nga agrikultura, no, agod nga makaangkon sang balanse. Kon lantawon sininimo mga kasimanwa, amo man sinigyapon ang tinutuyo, no? Madbuhinan ang palasanon, ang agoniya, ang pagkahapdos sa sitwasyon sang mga konsumidor samtang nga mapasiguro taman nga maproteksyonan ang maproteksyonan sa lokal nga agrikultura, no, kag makaangkon sa nga balanse kon kakson ang excise tax sa bahin karon iya sa nga produktong petrolyo kay hindi man lipod sa ibalo sa aton sini mga kulturan nga in order para iya nga maka-produce ikaw sang sufficiente nga pagkaon ginakinahanglan mo man sini nga magamit sa mga makinaryas nga nagakinahanglan sang produktong petrolyo. Sa aton sini nga mga kasimanwa, humalin niya sa umpisa sang pagtanom, pagpatubig nimo kinahanglan nimo nga maggamit sang produktong petrolyo para sa imo sini nga mga water pumps sa pagpatubig sini sa imo nga talamnan. Sa aton sini nga mga kasimanwa, sa bahin pagigkaroon niya sa pang-harvest, sa bahin pagigkaroon niya banwa sa pasiguro nga magpabilin nga preska ang imo sini nga mga produkto, hindi dali sini nga magkaladunot. Dugangan pagin sina sa aton sini nga mga kauturan, kung istoryahan ta naman ang palay, ti harvest, ginagaling gagamit yapon sang produktong petrolyo kag labi kag labaw sa tanan hindi ka man yapon kaluwas sa aton sini mga kasimanwa sa sining ginatawag naton nga mga or ining transportasyon sang goods sa aton sini mga kasimanwa kay halin sa mga kaubahan, halin sa talamnan ginatransport ini padulong sa mga merkado. So sa gyapon ang pagtransport sa mga produkto nagagamit gyapon sa gatong. So paano kita makangkon sa balanse sa aton sini nga mga kasimanwa sa lokal nga agrikultura kon ang kuan sang excise tax ining ginagamit na paano lutuon ang mga produkto. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti kung gusto ninyo nga mabuhin-buhinan nga palasanon sa mga pumuluyo, ti diri nakitaw sa pagbuhin sa excise tax o kung na pag-suspend sang excise tax. Apang sa aton sini nga mga kauturan, no, samtang nagakinagual kagapon dito iya sa may House of Representatives, particularly sa House Committee on Justice, may pagsinapol naman iya karon banwa nga ginpatigayon man ang pila ka miyembro sa House of Representatives nga kung sa din arang presensya ni Batangas Representative Leandro Liviste kag may kaygayunan dito banwa nga nagpamangkot siya di bala Representative Kimbo, honest ka nga sahi isang nga tawo, di ang sabat mo sakon dapat ang minatuod lang ang honest man nga sabat sa aton sini mga kasimanwa, ti dira pala nga daan sa mo sini nga mga linyahan dito nakagadumidyo nag-igham si Representative Kimbo naibaluan niya sini banwa ngati ang punto sa mga pagpalamangkutanon nga pagabuyan sunod ni Representative Leandro Liviste ang may yara na sa butsilingon bala kung sano pa may trap na sa punta sa aton sini nga mga kasimanwa tiari bala sa aton sini mga kultura no hibaloon naton ano ang anong plastada sini kay may gimbuyagyag na naman dire ang bataon nga kongresista anak ni Senator Laurel Ligarda natuhoy sa kung sinong nagpugong no nga isuspend or buhinan ang excise tax sang produktong petrolyo na mensyonarya man kung sino arim lao matian naton sa isa man kapag sinapol no sa mga miyembro sang House of Representatives. Si Chairman Kimbo, napakabuting tao ito. At hindi ito nagsisinungaling. Teka. Pag mga ganyan, usually yan yung bago katayin para pinapalambot mo. Para mo ako nilalagyan ng butter Mr. Chair, kung maaari ko pong tanungin kayo, nag-usap tayo nung isang araw. Tinanong ko po si Mr. Chair, pwede na ba natin pagbotohan ang
suspension ng VAT sa langis. Kahit hindi muna sa lahat ng bilihin, sa langis po muna. Ang sabi ninyo, Mr. Chair, may kumokontra sa kabinete. Sinabi ko ba yun? Mr. Chair, kung Lunes kayo, no? Bawal, hindi nyo po bawal ang pagsisinungaling, ha? papangalanan ko na lang po. Sinabi nyo po sa akin, ayaw kasi ng aking kababayang Batanggenyo pababain ang value-added tax sa mga bilihin o sa petroleum products. Pinangalan nyo po sa akin, si Executive Secretary Ralph Recto ang humaharang sa pagbaba ng value-added tax. Hindi ko maalala yan. Ang dami natin pinag-usapan. Napag-usapan ba natin yan? Opo, Mr. Chair. No, but the levity aside, I think the question should be addressed to our economic managers Pero, because I think it's a very pressing matter, a pressing issue. Mr. Chair, I think yung Department of Finance kasi nagpahayag na ng kanilang posisyon. Natutol nga sila sa pagbaba ng value-added tax. At ang gusto kong igit dito, yung separation of powers. Kasi ang Kongreso ay hindi naman dapat sunod-sunuran lamang sa ehekutibo. Kung gusto nating ipasa ang pagbaba ng VAT, hindi natin kailangan sundan ang rekomendasyon ng position paper ng Department of Finance na pinirmahan ni then Secretary Ralph Recto. Tama po, Mr. Chair. Hindi natin kailangan sundan ang DOF. Well, paalala ko lang uli, Kong Lean, nakapangalan ng aking paboritong anak. Ha? Ang Secretary ng Finance ngayon, hindi na si... Opo, pero inamin niyo sa akin, Mr. Chair, dahil siya ay Executive Secretary, nilalalim mo lang ang aking pagbulgar ng ating confidential na diskusyon. Sinabi niyo sa akin, Mr. Chair, CES, hindi mo nga sinabi, Rector, CES, walang ibang ES naman, Mr. Chair, di ba? No, but in all Ay seriousness, ayaw na ibaba ang VAT. Mr. Chair, I would just like to put it on the record. Totoo ba ang sinasabi ko na nag-usap tayo tungkol sa pagtutol ni ES sa pagbaba ng VAT o hindi? Mr. Chairman, point of order. I'm sorry, gusto ko Ikaw na lang bang ginigrill? linawin, Ikaw hindi na po ako tinatanong? nagsisinungaling dito. There you have it, si Congressman Leandro Liviste. Sa paghusisa niya sa kay Representative Miro Kimbo, no? Sa bahin sa Economic and Energy Committee. Siya man isa karon ang acting chairperson sa House Committee on Appropriations, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, siya ang chairperson sa House Committee on Ways and Means. Sa aton sini nga mga kabumbo, tinaga-focus diri ang iya sini nga komitiba sa pag-address sa sining pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kag subong man yaman ni sa sakop ni sang iya katungdanan ang mga ginatawag nga Legislative Energy Action Development o kon LED Council, no, or LEAD Council, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Do nabutang man sa alang-alang karon ining si Representative Kimbo sa 2nd District sa Marikina. Sa aton sini nga mga kasimanwa sa pagsabat sa direkta nga palamangkutanon ni Leandro Liviste sa kumbaga pa caught off guard si Representative Kimbo sa aton sini nga mga kasimanwa. Stand corrected gali, no? Value added tax, ini excise tax ang ginapa kakas sa aton sini mga kasimanwa sa bahin karon niya sa produktong petrolyo. Kung madumduman pagid sa aton sini nga mga kulturan, sang ara gid sa kainiton sang konflikto sa dito iya sa Middle East, no? May mga lihok nga ginpatigayo ng aton sini iyang lower and upper house, no? Kung sa diin may pila ka mga House of Representatives nga nagduso sa pag-suspend or pagbuhin sa excise tax or sa sining value added tax sa produktong petrolyo, no? Pero nakibot kita gapon nga ang ginpayag iya sa aton sini nga presidente diri siya ma-suspend or masuspend sang excise tax sa bahin karon sang liquefied petroleum gas and kerosene sa aton sini nga mga kasimanwa kay suno diri banwa sa paig sang aton sini nga presidente ang LPG kag ang kerosene amo ining masami nga ginagamit, hindi lang nga masami amo ining ginagamit sa tagsa ka matag adlaw sang halos kadam-an nga nagaluto sa ordinaryo sini nga panimalay, sa mga restaurant, sa mga karinderya, no? Tanan-tanan nagagamit sini
Ti diri kuno iya mas labing makapahagan-hagan sa palasaanon sa ngaton sini ang mga kabumbo. Pero on the other hand, kung lantawon sini nimo banwa, mas malabing makapamagan kung sabahin sa produktong petrolyo ang kakso ng value added tax or isuspend temporarily ang excise tax sa aton sini makasimanwa. But here comes ang pila ka mga senadors and subong man mga economic managers sa pungsod Pilipinas nga ti hambalyas niya, di lang. Hindi nyo pagamasin na. Kay mamurdoy kita karon, no? Maigod kita karon, maumang kita karon. Kung pati inaya, ipaiway sini ninyo sa aton sini nga mga kuturan. Kay pila kuno ka gatos ka bilyon ang madula sa pungsod na Pilipinas kontemporaryo nga kakson or kung kakson giman sa aton sini magkasimanwa ang value added tax or the excise tax sa petroleum products. Ti sa aton sini makasimanwa may mga nagapabutyag man gani, alilintukin siya nga punggan-punggan nyo na. Dako-dako gali ang tax nila. Ti anong kayuhan nga naagom sa mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas. Bilyon man gani ang kita sa aton sini iyang pungsod through taxes, no? Pero ti ginakawat man lang sa mga hakugan, mga bakakon, mga lampingasan sini nga mga opisyal sa nga gobyerno. Ti hambal sang kadamaan nga mas mayo na lang isuspend yun na, no? Panigurado pa nga ti bisan paano ay nakamusang kalawaton dira. Kaya mo guro niyang puro pugong-pugong man sang kadamaan sang mga opisyal sa nga gobyerno ang pagpugong pagbalabag nga hindi iya isuspend temporarily ang value added tax sa bahin sa nga petroleum products. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti karon nabalahuba pinaagi sa kay Representative Leandro Liviste, nakaistorya na isla ni Representative Miro Kimbo, no? Nga yan nagapugong abi among akon nga kasi Mario, no? CES blat iway ang bali ni Representative Liviste. Iway naman sang iban ring nga ES, no? Kunti si Executive Secretary Ralph Recto anay tiglikom sa Department of Finance sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Ti mag-amo sini ang sitwasyon sa aton sini nga mga tagpalamati ang baga ni Congressman Liviste. Ya dapat panindugan nato nining separation of powers. Kung iduso iya sa bahin sa mga legislators, dapat aktuhan hindi tayo magpadikta sa kagustuhan kag sa mga tinutuyo sa ehekutibo. Kung ninyo pa sini madumduman sa aton sini makasimanwa sa nasiling ko na may mga member sa House of Representatives nga nagpasar sining paggadula sa excise tax or pagsuspend sa excise tax or the value added tax sa petroleum products, no? Amo maningin wangal sadto ni Senator Loren Ligarda. Siling niya sagad ka mo ka sabahin sa House karon, sagad ka pinulok to nga dapat amo sini urgent ni. Ti karon kay pagsaka diri sa bahin sa upper house or sa Senate ginaprubahan man namon ti ano na dayon. Mambala ka mo nga tun-an nyo pa. Ti do tinarso nga sahi isang mentalidad inang inyo. Urgent tapos tun-an nyo pa kay napasar naman diri sa bahin sa Senado. Ti saton sini nga mga kauturan may mga ginali pagsiguro nga kung ano pa nga mga pulupisitas nga sarang pa iya nga makaros sa mga manugkaros nga nagapungko karon sa gobyerno nga may mataas nga posisyon. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti kung madumduman nyo pa gapo nagnubo gyud presyo sa produktong petrolyo ang pamangkot mapadayon blaine or bantayan ta naman siya masunod sini nga semana base ang 20 pesos kag pilato 89 sentimos
nga pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo, base gulpiada naman sa kaan naman kita 30, hambalon lang dayon nga ti i-staggered ta lang. Ti saton sini nga mga kuturan, balda naman si Juan kag si Pedro, si Juana kag si Marisol kag si Marites. Kung magpadayon lang ang kasubong siniyang plastada, asang panggobyerno sa aton sini nga mga opisyales nga mas labi pa yang ginapasulabi ang silid-ingon nga kon diin patusarang sila nga makapangaros sa pundos ang gobyerno sang sakayuhan sa mga pumuluyo nga nagaigod nagaguniya sa karon sini nga matinion. Oras naton sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa nasiling na naton na banwa, no? Kagina sa Bombo Report sa First Edition, aton man sining agin palinton sa aton sining mga kabombo, ining informasyon nagikan karon sa pag-asabla nga mayara sang pagsaka sang temperatura, no? Or may mataas nga temperatura sa bahin iya sang pila ka mga lugar diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang April 15 top 10 highest heat index forecast aton sini nga mga kasimanwa, no? Kung sa diin ti gina-qualify ining kosyon or butsilingon mag-andam ka na, nag-range ini from 27 degrees to 32 degrees Celsius. No? Sa aton sino makabumbo, extreme caution nag-range ini from 33 degrees Celsius to 41 degrees Celsius. No? Kunyara ka naman sa danger level sa aton sino mga kauturan, no? Butsilingon nag-range ang heat index ang kapaangon, no, sa nasambit sini nga area or sa particular nga area, no, naga-range from 42 to 51 degrees Celsius, no, sa aton sini makasimanwa. Kung extreme naman gani ti lapaw na sa 52 degrees centigrado ang kapaangon or heat index sa inyong lugar. So yari karon ang napulo ka mga lugar nga may mataas sini nga heat index. Top 1 diri amo ang Cotabato City, Maguindanao, 45 degrees Celsius. Top 2 Dumangas, Iloilo nga mayara sa 41 degrees centigrado. Ginasundan sang Dagupan City, Pangasinan, Bacnotan, La Union, Sangli Point, Cavite, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Giwan na Eastern Samar, kag Butuan City, Agusan del Sur nga lunsay mayara sang forecasted nga heat index nga nagalabot sa 40 degrees Celsius. Ang Hinatuan, Surigao del Sur iya 39 degrees Celsius. Sa aton sini nga mga kasimanwa na bilong sa danger level ang Cotabato City, Maguindanao, samtang ang nabilin nga siyam ka mga lugar ang yara sa extreme caution. Sa mga kauturan naton diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo, bisan diri sa syudad sang Iloilo mabatsyagan mo man ang kapaang. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang hindi lang ni kabatsyag sang paang siguro ti siyempre si Bombojan Dave ara sa tech bagusbos ng aircon. Ara ako ari di sa announcers booth nagabagusbos man ang aircon sa mga opisina. Nga nagabagusbos ang aircon, nagabagusbos ang aircon kiti matugnaw kag na-maximize mayong iya sining function. Way man nagalapaw sa ginaplastar dira nga dapat within sa ara magisagyapon sa level sang conservation naton no, sang energy. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pero sa mga kauturan naton, particularmente sa mga housewife, no? Particularmente sa mga kauturan naton nga yara ang trabaho nila ra sa sulod sang balay, no? Bauti mabatsyagan nilang kapaang, no? So ang advice siguro naton ti siyempre preparar gid sa madamo sini nga tubig for hydration. And then ang electric fan guro ti mas mayo kung medyo ara siya sa handong lugar parang iya sini nga buga
mabrubugnaw pa man. Hindi nga nagpandar ka ni electric fan kay para mapahangin-hangin ka. Prong bugaya, init man. At Isus Maria Kagusip po, daw kasubong lang na karon niya nga doon ano lang ginapaalangayan ka man. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Another, sa mga kulturan naton, particularmente sa bahay naman karon niya sa mga driver. Humalin sa tricycle, e-bike, bus driver. Hindi ko na niya pag-idugang ang mga screwdriver. Joke only. Sa mga kulturan naton, delivery rider, no? Gatagiti subong ang init, take time gina nga magapropaway bisan na 5 minutes to 10 minutes or 15 minutes lang no nga maka-recover ang inyo sining lawas tahaw-tahaw ang kainiton sa inyo sining lawas kung masabi nga nagabulad ka mo no sa adlaw bangod giti siyempre driver ga biyahe no mga delivery rider ni nagadulong sang mga goods dira pagkaon or whatsoever no sa aton sini nga mga kabombo. And speaking of sa mga delivery rider sa mga yara sa balay bla o yara sa opisina, total aircon man kamuda. Kung nagpa-deliver ka mo, gain nyo man tip. Kung gain nyo man tip na kung ang balayran nyo, for example, engineer 120, tapos ang inyong kwarta is 150, ang 30, ihatag na lang na. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ayawat pa na sa mga kauturan naton nga mga rider, sa ilaman sini nga pagpatial sa init bla no sa aton sini nga mga kabumbo sa mga nagamaniho sa di pa masiro nga salakyan pila ganing pliti subong Engineer John Dave 15 o 13 sa tradisyonal bla no kay ti subong lately abi why na ko nag-commute nag-teleport na lang ako. Kay pagambag ka karon ka nag-drive ka siyempre magasto man gyapon. No, pero kung ga-teleport ka lang ya, halin sa Rob Pabia pakadto, diri sa estasyon mo ng ruta ni Bumbo Jan Dave, why man guro sa may mabantay si mo 20 pesos. Si Bumbo Jan Dave man ni naghatag sa akon sang sang ideya nya Bumbo Sam magplite ko 20, kung may pulo ko gina 30 ako na lang na. Porte ka namin. Ako na iya sa aton sini nga mga kabumbo. Bisan pa paano do may punto man tong apilar ni Director Migo ko bla Ilte Parbi. Pinaka-migo ko gini sa bilog nga kalibutan. Si Director Richard Osminya. Ito lang ang bali ang ati kung may sulusubra ka na gaan mo aton sini mga driver, no? Ti subong mapisar gini sa mga driver nato na pisar nga ti may mga ayuda sila nga nabaton pero ti ano man lang gitong puwersa sa ayuda sini nila man why man sa pagpanghikay makabulig to sa ila pero ti kita buligan tapagin sila no sa aton sini karon nga mga kabumbo. So muna maghalong gida sa tuman nga kainit karon sa aton sini nga panyempo kay posible ni nga magtugas ang heat stroke or heat cramps sa heat stroke sa aton sini sa mga farmers naman. Bao kabalugin kita sa aton sini nga mga kabumbo sa sitwasyon subong no sa mga kaumahan hindi lang sa mga farmers nga mga mangunguma kundi sa mga livestock kag poultry problema man nila subong ang tuman kay init sang tsimpo kay damo sining nagakalamatay bangod sa heat stroke sa ila sini nga mga hinuptanan sa aton sini nga mga kabumbo. So mas labing mayo bastante nga tubi para sa inyo sini nga may hinuptanan. May nakahotik sakon siguro damo naman ang nagagamit sini mas nami kuno ko ng inyo sini nga tubi bla hilabi pa kon mga mo sining sitwasyon no nga tuman na ka init masingka lang nga init butangan nyo kuno sang sang muskubado nga kalamay para nga hindi matamaan ang inyo sini nga mga hinuptanan dira kurang kilala ko pagani sinya muskubado nga klamay, gamay na lang nga timplahan ay dayon kung luto mo sa buruso na araw-araw pa. 50 o kon 50 minutos na nakaligad sa takna sining last 11 driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kauturan kung inyo pa madumduman kagapon sining adlaw sa ginpanigayon sini nga hearing sang House Committee on Justice damo sa mga laragway nga ginpagwa dito as annex si Mr. Ramil Madriaga
ang una-una nga ginpagwa niya amo iya ang laragway nga makuha sa sikap no do grupo ini siya nga nagabulig or nagbulig sa kandidatura ni Vice Presidenta Sara Duterte no sa aton sini nga mga kauturan. Now sa likod karon sang sa background ni VP Sara dito kaga nasiplatan nga may ara sang painting. Ti may namangkot, hindi ko lang ma-recall gid no, aplo pasensya. May namangkot kagapon nga isa ka member sang House of Representatives or sang House Committee on Justice. Nga Mr. Ramil Madriaga, do you recognize the painting behind Vice President Sara Duterte? Oh, no? Ti hambal ni hambal ni Mr. Ramil Madriaga niya, oo, recognize niya, alam mo may scholar ako. No, do ginhatag ina sa kay BP bilang pasalamat. Oh. Karon gumuwa ining nasambitan nga laragway. No? Kagga daw kasubong iya nga may mawaldati kun tani. Oh? Mawaldati, sino mawaldati bumbutsam? Sino mawaldati? Ang mawaldati ang artist mismo. No? Sa aton sining mga kabumbo, sining painting nga nalakip as annex sa supplemental affidavit ni Mr. Ramil Madriaga sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, no? Ti Ari Paganio, Ari Pabanwao ang tawag sibla conversation, no? Sa aton sini mga kabumbo sang artist mismo, no? Ginpabutyag ya siya may namangkot siya niya pagpakita they are talking about the painting. May ahiya called he's watching the news. Is that really yours? Nagsabat niya, yes, 1 million %. Tapos Miley, thought so. Yan daw binigay ni Madriaga kay VP Sara. Did he buy it from you? Do you know him? No. Munang sabat. He's a kidnapper. Ha ha ha. Tapos, I gave that to Sara straight. LOL. But silingon sang LOL. Laughing out loud. Oh. Abi ko na kung kulang lang isa ka litra. Anyway, amo na ang balya sa aton sining mga kabumbo. Ti Ari Padigani, oh. No? Kag may pilaman ka mga senyorita, ang ano gali ang nasabitan gali nga painting is called Senyorita Mixed Medium 3x3 feet 2020. Oh? She overcame everything that was meant to destroy her. No, muni siya ang ginbutang dira sang artist, no? Time of post and dates. The quote is FN perfect. Can I share this with the blank? They might find it useful sa sining to discredit kuno sa sining liar. No. May mga tinaga pa gani nga bakakon. Oh. I'm not a scholar and I'm not from Laguna and I gave that to her directly when she was mayor of Davao. Oh, mo nang ambal sang artist mismo ha sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Oh, granting for the sake of discussion, kon ini isa lamang kapag pangguba or mambal abi naton nga kaigayunan para i-discredit si Mr. Ramil Madriaga sa aton sini nga mga kulturan. Oh, hindi man guro sini maglabot sa punto nga una gani nga post nakita ta hinago pa nimo. No? Ginahinago pa ni sang artist or sang friend sang artist nga nagpabalo sa iya ang iya sini nga pangalan, but later on
nagwa na gid iya ang nasambitan sini nga artist sa aton sini karon iya nga mga kabombo kag iya sini nga gin pakita or gin pabutsyag man gani ang iya sini nga pahayag na tuhoy sa sining pahayag man ni Mr. Ramil Madriaga. And later on may pila pagkikita sa mga sini ka mga punto no sa aton sini nga mga kabombo kay ti there was a time nga sa pamuno pa lang sang nasambit sining hearing, may isa ka member sang House of Representatives man to nag-question sa regarding sa notaryo sa affidavit ni Madriaga sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Kay gusto niya nga mapasiguro nga si Madriaga ginman bala ang nasambit sini iya nga nagsubmit sining iya nga affidavit or basi may tawo dira nga mga nagsulo-supplement lang or whatsoever sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi amo sina ang essence ang maghambal ikaw nga sworn affidavit. Hindi to pag inarimalaso kay sa pagpamangkot ni Representative Ridon sa aton sini nga mga kabombo, no? Kapilay gid imit lang ang mga tinaga nga hindi ko na ma-recall yan kasi hindi akong naglagay niyan. Upot sinuon may iban nga tao nga nag-supplement o nagbutang sa mga laragway as annex, no? Tapos ipanarate sa kay Mr. Madriaga. Amo sinang natabo. Anyway, plastar ta dugang ina karon pero ginaplastar lang ni naton sa aton sini nga mga kasimanwa para iya sa kaklaruhan kag kung ano ang mga nag-transpire kagapon siningadlaw sa hearing. No? Hindi iabot silingon nga ginatakol naton kag ginapangitan sang diferensya kay kumo maka-Duterte kita or maka-Marcos kita way kita dira sang musina ang aton lamang sinadriya banwa nga tiuntaton na dapat ining pagpalapaw sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Balikan ta ni bala karon sa aton sini paray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udo pagkatapos sang Bombo Network News. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig man ang maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
options agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa 15 sa buwan ng Abril, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Vice President Sara Duterte itinanggi ang akusasyon ni Ramil Madriaga na may tumulong sa kanya para makapasa sa pagkaabugasya. Si dating Ombudsman na Samuel Martires naman itinanggi ring tumanggap ng pera mula sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aligasyon naman ni Ramil Madriaga, tinawag na gawa-gawa lamang. Sa ibang mga updates tayo mamayang Sandigan Bayan 3rd Division, sinimulan na ang inspection sa mga flood control project na dahilan ng pagkakakulong ng ilang personalidad na dawit sa flood control scandal. Sa ulat panahon naman, dating Super Typhoon Sinlaco tuluyan ng humina bilang isang typhoon. Sa provincial report, abangan pumamaya mahigit 100 milyong piso tinatayang halaga ng nasunog na auto supply sa may Tuguegarao City kagabi. Sa international news naman, umamaya si US Vice President Vance o J.D. Vance ipinagtanggol si US President Donald Trump sa pagbatikos niya kay Pope Leo XIV. Samantala, US destroyer naman napigilan ng 2 oil tankers na tinangkang lumabas ng Iran. At sa sports balita, abangan humamaya si Alex Yala muling sasabak sa Madrid Open 1000. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mariing binabulaan ni Vice President Sara Duterte ang akusasyon o aligasyon ni Ramil Madriaga na humingi siya ng tulong upang makapasa sa law school. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas ngayong araw, sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang nasabing claim ay isa lamang sa mga kasinungalingan na nagmumula sa isang taong desperado na kasalukuyan na nakakulong dahil sa kasong kidnapping. Isang opisyal na pahayag ay sinabi rin ni Vice President Sara na ang nasabing claim ay isa lamang sa mga naturang kasinungalingan. Samantala, iginiit ng pangalawang Pangulo na natapos niya ang kanyang pag-aaral ng batas sa sariling sikap at hindi siya nangangailangan ng tulong ng ibang mga tao. Sinabi rin ng pangalawang Pangulo na kailanman ay hindi siya humingi ng anumang propesor ng special accommodation para sa kanya o kanyang mga grado dahil ang minimum requirement sa law school ay madali naman umanong maabot. Binigyang diin niya na pasado naman siya sa bar exam noong 2005 sa unang subok pa lamang niya noong Setyembre ng parehong taon kung saan nakakuha siya ng general weighted average na 80%. Nauna lang tinawag ng kampo ni Duterte na delusional at pure fiction ang mga pahayag ni Madriaga sa House Justice Committee hearing kahapon. Sinabi rin ng Pangulo na ang mga alegasyong ito ay bahagi ng isang pagsisikap na sirain ang kanyang reputasyon kaugnay sa mga usapin ng impeachment. Itinanggi naman ni dating Ombudsman Samuel Martires ang aligasyon na tumanggap siya ng pera mula sa mga tauhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lumabas ang pahayag matapos ang testimonya ni Ramil Madriaga sa Kamara nitong Abril 14, kung saan sinabi niyang naghatid siya ng 2 bag na naglalaman ng tig 35 million pesos sa parking lot ng Office of the Ombudsman noong Disyembre ng taong 2022. Ayon kay Madriaga, ang pera ay mula umano sa kampo ni Duterte at iniuugnay din sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President sa ilalim ni Vice President Sara Duterte. Ang naturang aligasyon ay bahagi ng investigasyon kaugnay sa impeachment case laban sa Vice Presidente na sinasabing mabilis na nagastos ang 125 million pesos confidential funds noong 2022. Mariin namang itinanggi ni dating Ombudsman Martires ang naturang ugnayan sa naturang transaksyon at iginiit na walang batayan ang mga paratang. Ang kontrobersiya ay patuloy na binabantayan ng publiko dahil sa implikasyon nito sa integridad ng mga institusyon ng gobyerno at sa kasalukuyang proseso ng impeachment laban sa pangalawang Pangulo.
Sa kaugnay pa rin po mga development hinamon ni House Justice Committee member Terry Ridon, si Vice President Sara Duterte na direktang harapin at sagutin ang mga akusasyon ni Ramil Madriaga, ang detainee na nagpakilalang dating bagman ng pangalawang Pangulo. Ayon kay Representative Ridon, napatunayan ni Madriaga ang lahat ng kanyang mga alegasyon o akusasyon sa pamagitan ng maraming dokumento tulad ng mga larawan, mga video, mga bank check na nagkakahalaga ng milyon-milyon at iba pang dokumento na kanyang hawak. Binalikan ng mambabatas ang naging testimonya ni Madriaga ukol sa personal na pakipag-usap niya sa mga miyembro ng pamilya Duterte tulad ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Vice President Sara Duterte at mga malalaking personalidad na naging instrumental sa pagkakaluklok o pagkakahalal sa umag-amang Duterte. Ayon kay Ridon, kapani-paniwala ang paglalahad ni Madriaga sa kanyang personal na kaalaman at ang malawak niyang kaalaman sa pamilya Duterte. Sa kasalukuyan, nakapaglahad na anya si Madriaga ng malawak na impormasyon na lalong nagpapatatag sa mga alegasyong nakapaloob sa dalawang impeachment complaint laban kay VP Sara. Kung itinuturing man ng kanyang kampo bilang weakest link, itong si Madriaga, dapat na anyang harapin ng pangalawang Pangulo ang kanyang nagpakilalang dating bagman at patunayang hindi niya ito talaga kilala o wala siyang kredibilidad. Samantala, positibo naman si Ridon na kasunod ng pag-waive ni Madriaga sa kanyang karapatan sa ilalim ng bank secrecy ay makakapagpakita ang nagpakilalang bagman ng direktang bank o itong check links sa pagitan nila ni Vice President Sara Duterte o ng iba pang miyembro ng pamilya Duterte. Isusumitean niya sa Anti-Money Laundering Council ang waiver ni Madriaga upang makita kung mayroon o aktibo ang mga tinutukoy niyang bank accounts at kung may mga anomalyang transaksyon sa mga ito. Itinanggi naman ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang mga aligasyong na-disburse o nagugol ang 125 million pesos na confidential funds sa loob lamang ng 24 oras. Ayon kay Attorney Salvador Paulo Panelo Jr., abogado ni Vice President Sara, walang tunay na batayan ang akusasyon ni Ramil Madriaga na nagpakilalang dating aide at bagman ng Vice Presidente. Naniniwalaan niya silang kasinungalingan ang lahat ng akusasyon ni Madriaga kung ikukonsidera ang kanyang source. Wala rin umanong involvement si Madriaga sa confidential funds o sa anumang kapasidad at hindi rin nagsilbing empleyado ni Vice President Sara. Nabigo rin anya si Madriaga na magpresenta ng mga dokumento para suportahan ang kanyang akusasyon. Question din ni Atty. Panelo ang kredibilidad ni Madriaga dahil ang mga umano'y patunay ng ugnayan niya kay VP Sara na ipinakita niya sa impeachment hearing ay lamang mga campaign photos, group Zoom meeting at video greeting sa kanyang kaarawan. Ayon sa abogado, hindi ito nagpapatunay na may ugnayan si Madriaga sa pangalawang Pangulo dahil ang mga larawan ay kuha sa campaign events at virtual meetings kung saan kasama ang mga election campaign volunteer noong panahon ng pandemya. Ipinaliwanag din ni Atty. Panelo na ang birthday greeting ni Vice President Sara kay Madriaga ay nagpapakitang hindi siya kilala ng Vice Presidente dahil recorded ang mensahe na hiniling ng mga individual na hindi naman personal na kilala ng Vice Presidente. Pagdating naman sa paglagda ni Madriaga ng bank waiver, sinabi ng abogado na magpapakita lamang ito ng mga account na nasa ilalim ng pangalan ni Madriaga at hindi magpapatunay ng anumang ugnayan niya sa Vice Presidente. Inihayag din ni Atty. Panelo na maaaring may motibo si Madriaga para makalabas ng kulungan base na rin yan sa messenger message na ipinadala niya kay Lieutenant Colonel Dennis Nolasco. Update tayo sa ibang mga balita mga kabombo, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Itong Net Servicing Contracting Program, umarangkada na po ngayong araw. Maki-update tayo mga kabombo sa pamagitan po ng live report ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Ever, umarangkada ngayong araw ang Net Service Contracting Program ng Department of Transportation sa iba't ibang bahagi ng bansa na sasaklaw sa mahigit 800 na mga ruta. Ayon kay Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, naglaan ng pamahalaan ng 800 million na pondo para sa service contracting program sa road transport sector na inaasahang ipatutupad yan sa loob ng 2 linggo.
Layunin nitong matiyak ang kita ng mga driver kapalit ng kanilang serbisyo kahit hindi puno ang kanilang mga biyahe. Upang mapalawig na ang implementasyon nito, humiling ang ahensya ng karagdagang 5 billion mula sa Department of Budget and Management para may pagpatuloy ang programa hanggang Hulyo at mas marami pang driver ang makinabang. Paglilinaw ni Lopez na kasabay ng pagsisimula ngayong araw, tuloy-tuloy rin ang registration ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para sa nais pang makiisa sa programa. Pagtitiyak ng kalihim na dapat mabilis itong maaprobahan at agad na makibiyahe. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Po ba na pag-start ngayon, ongoing pa rin yung registration para sa mga chauffeur na gustong mag-join? Tama po. Yung mga start na po ngayon, may mga dati for the last I think 2 days, may mga nakapag-register na po. So tayo tuloy-tuloy na ma-registrate na for registration, may ibang sasakyan. But for those nakapag-comply na sa registration, again, nakasubmit na requirement, they should start already po. Kailangan na po. How about, sir, yung outside NCR? Nationwide po. May mga, that's why sabi ko, alam ko kahapon, ang report sa akin may Dagupan na magsisimula na rin ngayong araw. Hindi ko na alam kung ano talagang ruta sa Dagupan. Meron na rin sa mga ibang lugar. As based on the report of LTFRB yesterday, meron mga 50 routes na handa mag-start ngayon. Samantala, inanunsyo rin ni Lopez na inilunsad ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang paggamit ng QR code system upang mas epektibong mamonitor ang aktwal na tinatakbong distansya ng mga public utility jeepney na kabilang sa programa. Paliwanag ng kalihim, magsisilbing alternatibo ang QR code system para sa mga driver na walang GPS tracking device upang matiyak ang maayos at transparent na pagbibigay ng bayad. Mayroon ding itinakdang 100-kilometer distance cap kada araw bilang basihan niya ng compensation at upang maging patas ang distribusyon ng pondo. Muli pakinggan natin ang tinig ng kalihim ng Department of Transportation, Giovanni Lopez. Na-explain sa akin dito na QR code manggagaling sa LTFRB. So from point A to point B, parang yes, i-scan nila. Parang may time. So gano'n po. Bukas pa rin po. Bukas pa rin. Kasi may mga may mga modern jeepney, buses, naka-GPS. Naka-GPS po sila. So ito, it's just an option. Added option. Kung ano lang talaga, para makatulong na rin. Or mas maganda sa kanila. If they don't want to spend 500 pesos as additional burden sa kanila para sa GPS, then may ibang option. Pero again, yung payment side, the 3 to 5 days, we committed, baka madagdagan yung araw na, if we do manual. Yun na naman yung inahabol namin. Kaugnay nito, nanawagan si Lopez sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng sarili nilang service contracting program upang mas mapalawak ang tulong pinansyal sa mga driver at operator ng pampublikong sasakyan. Base kasi sa tala ng kagawaran, inaasahang maaaring umabot umano sa 1,800 ang arawang kita ng mga jeepney driver na sasali sa programa. Para naman doon sa ating mga kabombo at Castor Nation na nais nga, yung mga commuter natin na makiisa dito sa net servicing program, ang titignan lamang nila, Bombo Genesis at Bombo Ever, lalo na doon sa may EDSA busway, ay may tarpaulin na nakalagay na net service contracting program. So doon, kapag sumakay sila doon, maaaring umabot ng 40% discount yung kanilang bayad. So kung ikaw ay student, PWD at senior citizen, 40% ang matatanggap mo. Pero kapag regular na pasahero, ay 20% ang discount para sa iyo. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod. Bombo isa? Yes, Bombo Genesis. Isang update lamang kasi yung reklamo pa rin ng mga chopper nung nakalipas na interview natin sa grupo ng mga chopper, ng transport group. Sabi nila hanggang 350,000 yung mga chopper sa buong Pilipinas, habang hanggang 50,000 lang yung pwedeng i-absorb ng programang ito. May possible expansion ba? Naasahan hanggang sa susunod na buwan siguro, mga Mayo? Bombo isa.
Bombo Genesis, katulad nung sinabi nga kanina no, ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, ay kaya sila humihingi na dagdag na 5 bilyon para if ever nga na mapagbigyan ito at mabigay ito sa ahensya, ay gagamitin din ito dun sa Net Service Contracting Program at lahat ng mga innovation, kasi isa rin no, sa tinitignan no, Bombo Genesis, itong pakikipag-ugnayan nga sa DICT ng Department of Transportation para naman doon sa GPS tracking, kasi isa rin yun no, sa tinitignan na pwedeng gastusin. So if mapagbibigyan o maibigay na itong dagdag na pondo dito sa Net Service Contracting Program ng ahensya, ay maaari pa itong mapalawig no, ng kagawaran, Bombo Genesis. Kailan kaya kung sakaling mapalawig? May target ba o may timeline ba? Wala naman. Ang timeline na ibinigay sa atin, Bombo Genesis, kapag natanggap daw itong 5 billion at na-aprobado na ng Department of Budget and Management, maaaring hanggang Hulyo no, itong Net Service Contracting Program. Yan yung ating kaninang sinabi ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Pero pagtitiyak niya nga, even after nitong Hulyo, Bombo Genesis, titignan pa nila yung maaari pang pwedeng gawin kung ipagpapatuloy itong Net Service Contracting Program nila, Bombo Genesis. Matagal-tagal pa pala. Sige, maraming salamat, Bombo Isa. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, balita pa rin po sa transport sector, maaari pong makakuha ang mga tsuper at operator ng jeep at UV Express vans ng 10 pesos kada litrong fuel subsidy sa 52 gasolinahan sa Metro Manila. Sa ilalim po ng fuel subsidy program, maaaring makakuha ang kwalipikadong public utility vehicle operators ng 10 pesos na diskwento kada litro ng diesel o maximum po yan na 150 na litro kada linggo, nakatumbas ng 1,500 pesos na lingguhang subsidiya. Kailangan lamang pong magtungo ng mga tsuper at operator ng jeep at UV Express vans sa mga accredited na gasolinahan para makakuha po ng diskwento. Hindi na kailangan ng fuel subsidy card o hiwalay na aplikasyon. Kailangan lamang pong suriin ng facility personnel ang license plate ng sasakyan kung ito ay kwalipikado. Ang mga gasolinahan na accredited po sa fuel subsidy program ay matatagpuan dyan sa may A. Bonifacio Avenue, sa may Commonwealth Avenue, Marcos Highway, Quezon Ave to España Boulevard, gayon din po sa may Rizal Avenue, partikular na sa may Monumento to Carriedo, at gayon din po sa may Zapote Road. Ito nga pong araw ng Martes, sinimula ng gobyerno ang pagrolyo na ng diskwento para sa mga pampublikong jeep at UV Express vans sa Metro Manila. Samantala, nagsagawa ang Sandigan Bayan 3rd Division ng inspection sa flood control project sa may Balagtas River, Pandi, Bulacan ngayon pong araw. At ito ho ay isa sa mga paraan para ma-verify ang mga salik na bumabalot sa government project na meron pong sinasabing anomalya at nagsisilbing pangunahing basehan sa pagsasampa ng kaso laban sa ilang mga kilala at malalaking personalidad. Ang naturang proyekto, mga kabombo, na matatagpuan sa may Purok 5, Barangay Bunsuran, ay ang naging dahilan para masampahan ng kaso sina dating Senator Ramon Revilla Jr. at mga dating Department of Public Works and Highways Engineer sina Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig at iba pang mga kilalang personalidad. Ito ay ini-award noon sa kontrobersyal na construction company na Sims Construction. Isa rin sa mga pangunahing tinitignan ng Anti-Graft Court ay ang testimonya ng isang witness na ipresenta ng prosecution service kung saan dumalabas na ang naturang flood control project ay halos kapareho lamang daw ng isa pang proyekto na nasa Balagtas River at dumadaan din sa naturang barangay. Kasama ng korte sa naturang inspection ay ang bagong officer in charge ng Bulacan 1st District Engineering Office. Aminado naman po ang Bureau of Customs na malaki ang mawawala sa koleksyon nito matapos natapyasan ng Administrasyong Marcos Jr. ang excise tax ng liquefied petroleum gas at kerosene habang nasa kasagsagan ng krisis sa langis. Ayon kay Customs Commissioner Arnel Nepomuceno, maaring mahigit kalahating bilyong piso kada buwan ang mawawala sa kita ng gobyerno dahil dito.
Paliwanag naman ng opisyal, hanggang 500 million pesos ang buwanang koleksyon ng gobyerno sa excise tax ng liquefied petroleum gas, habang 20 million pesos naman ang nakokolekta para sa kerosene. Sa katunayan niya, umabot sa 4.5 billion pesos ang nakolekta ng ahensya sa liquefied petroleum gas noong nakalipas na taon. Umabot naman sa mahigit 100 milyong piso para sa kerosene. Kung aabot ng mahabang panahon ang pagpapatupad sa mas mahabang excise tax, tiyakan niyang mas malaki ang mawawala pa sa koleksyon ng Bureau of Customs sa dalawang pangunahing inaangkat na produkto. Sa kabila naman nito ay nangako pa rin si Nimpong Moceno na pagbubutihin pa ng ahensya ang koleksyon ng tax sa iba pang mga inaangkat na produkto upang maabot pa rin ang target collection para sa taong ito. Walaan niyang magagawa ang Bureau kundi sumunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang tulong na rin sa kasalukuyang krisis sa langis. Sa iba pang mga development, naniniwala ang isa sa mga legal counsel ni Vice President Sara Duterte na walang katotohanan ng mga pahayag ni Ramil Madriaga sa kanyang unang pagharap sa House Committee on Justice. Sa katunayan, ayon kay Attorney Paulo Panelo, katawa-tawa ang kanyang mga testimonya habang ang kanyang mga alegasyon ay pawang imposible. Ayon pa kay Attorney Panelo, iniwasan ni Madriaga ang lahat ng mga ebidensya na tinukoy ng kampo ng Pangalawang Pangulo sa perjury complaint na una nilang inihain kamakailan. Patunay niya na nagsisinungaling ang naturang resource person. Kabilang dito ang alegasyon ni Madriaga na nag-deliver siya ng 80 million pesos na cash sa isang sasakyan na umunoy minamaneho ng isang Rhea Kilala. Nagsagawa ng verifikasyon ng kampo ng Pangalawang Pangulo ayon kay Panelo, at lumalabas na walang driver's license itong si Rhea Kilala. Batay sa record yan, opisyal na record ng Land Transportation Office. Nagpahayag din ng pagkadismaya ang abogado dahil sa pag-focus ng Kamara kay Madriaga, gayong questionable anya ang kanyang kredibilidad. Bilang patunay ay tinukoy ni Panelo ang testimonya ni Madriaga na nagsilbi siya kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kay Vice President Sara Duterte, at kung malapit ang kanilang relasyon, hindi sana anya last-minute invitation ang mga natatanggap ni Madriaga mula sa pamilya Duterte. Nanindigan ang abogado na hindi dapat sana pinag-uukulan ng pansin si Madriaga tulad ng ibinigay kahapon ng Justice Panel. Kuha naman po tayo ng karagdagang report mula dyan sa may Senado. Mabagal na distribusyon ng National ID cards. Kwestiyon yan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. May karagdagan pang detalye dyan si Bombo Angelo Aganan. Kwestiyon sa mataas na kapulungan ng estado at implementasyon ng National ID system sa bansa. Partikular na ang mabagal na pag-imprenta at distribusyon ng physical ID cards. Sa pagdinig ng Senado, tinanong ni Senator Erwin Tulfo ang Philippine Statistics Authority kung ilan sa mga Pilipino ang mayroon ng National ID, kasabay ng paghingi ng pinakabagong datos sa populasyon ng bansa. Sa panig ng Philippine Statistics Authority, ipinaliwanag ni Assistant National Statistician Maria Fidesz Marquez na umabot na umano sa 55 milyong national ID cards ang na-deliver sa buong bansa. Bukod dito, nasa tinatayang 50 milyon naman ang na-issuing paper format IDs, habang higit 70 milyon naman ang may access sa digital national ID. Meron na po tayong 55 million na delivered na cards. Pero meron din naman po tayong option po yung pong format na nandun po sa ating paper format, national ID in paper, at saka po yung digital national ID. So dun po sa paper format na na-issue, meron na po tayong 49,475,605 as of March 15, at saka yung digital national ID naman po na ready for access ay nasa 90,488,679. Hindi naman ikinatuwa ni Tulfo ang paggamit ng paper format ID na aniyay madaling masira o mawala. Dahil rito, mariing kwestiyon ng senador kung bakit hindi ID cards ang pinapamahagi ng ahensya sa mga mamamayang Pilipino. Ipinunto ng senador na bakit tila parang resibo lamang aniya ang ibinabahaging national IDs. Paper format. Bakit may paper format po tayo? Ibig sabihin, papel? Parang resibo lang? Nako, marami mga kababayan natin makalimutin, nalalabhan Pag nalabhan yung pantalon, card. Bakit wala pa pang card? Bakit kailangan bigyan mo na ng papel? Ipinaliwanag naman ng PSA na pansamantalang hakbang lamang ang paper ID dahil sa naging problema sa printing ng physical cards. Ngunit tiniyak nilang may papamahagi rin ito sa lahat. Target naman umano ng ahensya na makapaglabas ng 12 milyong karagdagang physical cards ngayong taon.
Inikayat din ng ahensya ang publiko na gamitin ang digital version ng National ID sa pamamagitan ng eGov app, kung saan maaaring ma-download ng mga Pilipino ang kanilang digital ID. Tiniyak din ng Philippine Statistics Authority na patuloy ang kanilang mobile registration efforts upang maabot ang mga komunidad sa liblib na lugar, kabilang ang mga sakop ng National Commissions on Indigenous People. Sa kabila nito, aminado ang PSA na tuloy-tuloy pa rin ang registration at printing process at wala pang eksaktong timeline kung kailan magkakaroon ng National ID ang lahat ng Pilipino. Mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Weather Update. Sa ating weather report para ho sa mga nag-aabang sa maging lagay po ng panahon mga kabombo, inalis na po ng State Weather Bureau sa Super Typhoon category ang bagyong Sinlaco. Sa kasalukuyan pa rin pong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kagabi ay taglay pa po ng naturang bagyo ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 185 km per hour at yung pagbugso ho nito ay mahigit sa 220 at umabot pa nga ng hanggang sa 230 km per hour. Ngayong umaga po, bumaba na po ang lakas nito sa 175 km per hour at yung pagbugso ay bumagsak na sa 215 km per hour. Tulad po ng inyong nakikita ngayon na tracking dyan po sa inyong mga screen para po sa mga nanonood o sa ating mga viewers ngayon pong oras na ito. Sa kabila po niyan mga kabombo, natiling mataas ang o malakas ang naturang bagyo na umabot pa rin ng hanggang sa 215 km per hour ang pagbugso nito. Nanatili pa rin pong mabagal ang paggalaw ho nito, pahilagang kanluran, ang bilis ay umaabot ng hanggang sa 10 km per hour. Sa ngayon ay hindi pa po ito direktang nakakapekto sa kalupaan ng bansa, ngunit patuloy na binabantayan habang nasa ilalim ng monitoring domain ng State Weather Bureau. Samantala, nakakaranas naman ng bagyang matataas na alon ng mga karagatan dyan sa may eastern section ng Visayas at ng Mindanao, kung saan ang mga alon ay maaari pong umabot mula 1 metro hanggang 2.5 meters o 2.5 metro ang taas. Maging dyan sa may Northern Luzon ay posible pong makaranas din ng hanggang sa 2.1 meters na taas ng mga alon. Nagbabala naman po ang Philippine Army sa natuklasang overseas recruitment activities na may kaugnayan sa New People's Army. Natuklasan ito ng hukbo matapos ang ilang serye ng engkwentro na nangyari sa Mimaropa Region kung saan may ilang individual na nahuli na umano'y na-recruit pa mula sa Estados Unidos. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louie Di Maala, nakita ng hukbo na may nangyayaring sistematikong recruitment sa ibayong dagat kung saan inamin umano ng mga nahuling rebelde ang nangyayaring pangangalap ng karagdagan at mga bagong miyembro mula pa sa ibang bansa. Ilan sa mga nagsasagawa nito anya ay mga miyembro ng ilang grupo na umano'y konektado sa NPA at sa Communist Party of the Philippines. Target ng mga ito ang ilang aktivistang estudyante mula sa Amerika at iba pang mga bansa, kasama ang iba pang Pilipino na nagtatrabaho o nakatira na roon. Nais ng naturang grupo ayon kay Di Maala na gawing international ang saklaw at naabot ng mga ito upang maipakita umano na mayroon pa itong kredibilidad. Ayon pa sa tagapagsalita ng hukbo, binabantayan na nila ang posibleng paglawak pa ng naturang recruitment. Meron na ho tayong 28 minutes makalipas mga kabombo ang 12:00 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may Bureau of Immigration. Layon ho nito na palakasin pa yung tinatawag na border control dito ho sa Pilipinas habang binabantayan yung mga serye ho ng trafficking at illegal recruitment dito sa ating bansa. May live report po dyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Genesis, inahayag ng Bureau of Immigration na kanilang planong ipagpatuloy pa rin ang pagtutok sa pagpapaigting ng border control sa bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, patuloy ang kanilang ugnayan at koordinasyon sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para palakasin ang pagbabantay sa borders ng Pilipinas. Layon-anya nila rito, mapanatili ang mga ginagawang hakbang laban sa mga kaso ng human trafficking at illegal recruitment, dulot ng pagtakasalan sa mga borders ng bansa. Kaugnay ang pahayaga sa muling pagbibigay babala ng kaunihan sa publiko ukol sa mga individual na gumagamit ng illegal access o tinatawag din bilang backdoor. Sad kasi ng immigration na mas mataas ang chance maging biktima ng exploitation
ng isang Pilipino na nais lamang makapagtrabaho abroad. So ito'y dumaan sa backdoor exit. Habang ang isang non-governmental organization naman ng International Border Management and Technologies Association ay itinuring global issue patungkol sa mga kaso ng illegal migration at human trafficking. Ayon kay Sharon Ailey ng naturang grupo, hindi lamang sa Pilipinas ito problema kundi maging sa ibang bansa ay kapwa kinakarap rin ang issue patungkol sa border control. Naniniwala sa pasimuno ang mga grupo ng sindikato sa mga illegal na gawain tulad ito at sangkot o kasama pa niyang malalaking pera. Ating pakinggan si Sharon Ailey ng International Border Management and Technologies Association. It's a global problem and it is huge and it is significant. And I think, one of the things that, we're learning and understanding is that, as fast as we as border agencies and technology developers can try and work to combat these issues, these are organized criminal gangs. This is big business. There's a lot of money involved, and these people will, respond to that, and they are modernizing and they are developing, and the threats are always changing and evolving. So it's a very difficult situation. It's not an easy one to solve. Subalit sa kabila nito, pinuri naman ni Ailey ang mga ginagawang hakbang ng Bureau of Immigration, partikular sa pagbabantay nito sa borders sa bansa. Ang kanyang ikinatuwa ang integrasyon ng makabagong teknolohiya sa mga paliparan tulad ng e-gate, dagdag seguridad at advanced passenger information system ng kaunihan. Muli ating pakinggan si Sharon Ailey. Absolutely. I mean, I've been impressed to see since my last visit here that there have already been modernization plans in terms of technology. You have new e-gates at the airport, which I was pleased to see when I arrived on Saturday, and I spoke to the Commissioner about those yesterday. And they have been proven to already have improved, cut down on queues and to have increased security. Kanya namang binigyang pagkilala ang importansya sa pagkakaroon ng awareness campaign sa bansa. Malaking tulong niya ito upang mabigyan at maturuan ng mga mamamayan ukol sa mga kaso ng trafficking at maiwasan ang maging biktima. May isa pa natin pakinggan ang naturang non-governmental organization si Sharon Ailey. The awareness, hugely. Yeah, I think, there's also a requirement for people to take responsibility for themselves. You have to protect yourselves. You can't just rely on your government to do it for you. You have to take accountability, and we need to be educating ourselves and our children and creating awareness. And, you guys in the media, what you're doing this week is really valuable by talking about this and creating awareness and making sure that people are fully informed and they understand that these are significant threats. They're real threats, and we are all vulnerable. Nobody is immune from this. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ipinagtanggol ni US Vice President J.D. Vance si President Donald Trump dahil sa pagbabatikos niya kay Pope Leo XIV. Ayon sa US Vice President na mas nakakabuti na lamang kung pagtutuunan ng pansin ng Santo Papa ang kanyang trabaho sa Vatican. Hayaan na lamang umano at wag na sana nitong pakialaman ang mga trabaho ni Trump sa pagpapatupad ng polisiya na nakakabuti sa mamamayan ng Amerika. Magugunitang binatikos ni Trump ang Santo Papa dahil sa pagkundina niya sa gyera doon sa Iran. Inihayag naman ni Pope Leo XIV na hindi siya natatakot sa anumang banta ni Trump. Narito ang bahagi ng pahayag ni US Vice President J.D. Vance. When the Pope says that God is never on the side of those who wield the sword, there is more than a 1,000-year tradition of just war theory. Okay? Now, we can, of course, have disagreements about whether this or that conflict is just, but I think that it's important, in the same way that it's important for the Vice President of the United States to be careful when I talk about matters of public policy, I think it's very, very important for the Pope to be careful when he talks about matters of theology. Bagi po yan ang pagdepensa ni US Vice President J.D. Vance kay US President Donald Trump. Samantala sa iba pang bahagi po ng mundo or bahagi pa po ng ating pag-uulat dyan sa mga kaganapan sa ibang bansa.
Napigilan na po ng US destroyer ang 2 oil tankers na tinangkang lumabas ng Iran, isang araw matapos maging epektibo ang blockade ng US military. Kaugnay nito napilitan ang oil tankers na bumalik. Umalis po ang mga ito mula sa may Chabahar Port ng Gulf of Oman, subalit niradyohan ang mga ito ng warship para bumalik. Ayon sa isang US official, ang 2 tankers ay kabilang sa 6 na merchant vessels na ayon sa US Central Command ay bumalik sa Iranian port sa Gulf of Oman. Ayon din sa US military, walang barko ang nagawang makadaan sa blockade simula nang maging epektibo ito noong araw ng Lunes. Nauna naman nang nilinaw ng US military na susuportahan nila ang malayong paglalayag sa mga barkong dumaraan sa Strait of Hormuz hanggat hindi ito galing o patungo sa Iran. Sports News. Sa ating sports news, bumuli pong sasabak sa Madrid Open ang Pinay tennis player na si Alex Ciala bilang isang wild card player. Nakatakda pong magsimula ang naturang torneo sa Abril 21 at magtatagal hanggang sa Mayo 3. Ang Madrid Open ay isa pong WTA o Women Tennis Association 1000 at bahagi rin ng clay season o itong mga tennis tournament na gumagamit ng clay courts. Maalalang hindi gaanong umusad si Yala sa iba pang mga clay tournament matapos siyang malaglag sa Linz Open sa second round at sa Stuttgart Open sa unang round. Pinaghahandaan na po ng Pinay tennis star ang bagong papasuking torneo kung saan ay nasa handing sasabak ang iba pang magagaling na tennis player. Nung sumabak si Yala sa Madrid Open nitong nakalipas na taon mga kabombo, umabot po siya sa second round, ngunit tuluyan din siyang pinabagsak ng world number 2 na si Iga Swiatek. Hawak ngayon ni Yala ang world number 45. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report ang Metro Manila Council at Philippine National Police. May ilang pagripaso sa pagsasaayos ng Safer Cities Initiative. Kaugnay niyan, may nakalapag report si Bombo Jovino Gala. Naniniwala ang mga alkalde sa Metro Manila na naging malinaw na ang ilang mga panuntunan sa pagpapatupad ng kautusan mula sa Department of Interior and Local Government. Ayon kay Metro Manila Council President Francis Zamora, nakipagpulong na sila sa ilang mga hepe ng kapulisan sa Metro Manila kung saan may ilang mga paglilinaw ukol sa pagpapatupad ng nasabing kautusan. Lahat naman yan ay meron na tayong mga ordinansa sa ating mga pamalang lungsod sa Metro Manila at pinapaalalahanan na tayo na ito po ay i-implementahin ng maayos at patas. At yan po ang nilalaman ng ating Memorandum Circular na inilabas ho ng DLG. Object ng Memorandum Circular ay encouraging the enactment of local ordinances for safer cities, a call to action for local government units. Ibig sabihin nito kung sakaling meron pang lungsod o yung nag-iisang bayan natin sa Metro Manila na wala pang ordinansa patungkol sa apat na bagay na ipinagbabawal, ay dapat magpasa na agad-agad. Iminungkahi ng opisyal ang pagkakaroon ng centralized na ordinansa para hindi na makaroon ng kalituhan. We will need the cooperation, of course, of the public dahil mahalaga rito yung disiplina ng ating mga mamamayan. Pag alam naman natin yung ginagawa natin na hindi na nakakabuti sa ating mga kapwa mamamayan sa mga kapitbahay natin, talagang dapat itigil natin ito. I mean, it's as basic as yung inuman sa kalye, halimbawa, na nagiging dahilan minsan ng nag-aaway. So, ito yung mga bagay na maaaring maiwasan na dahil po sa direktibang ito. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 22 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga development ho tayo, dako tayo sa may Armed Forces of the Philippines. Bumulta ho ngayon ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa bansang China matapos ho nitong itanggi na gumamit ito ng cyanide sa pangingisda dyan sa may West Philippine Sea. Kung babalikan ay ibinunyag ng National Maritime Council ang lumabas na laboratory analysis. Ukol ho yan sa mga na-recover na yellow o dilaw na bote sa West Philippine Sea na pawang nagpositibo nga sa cyanide. Ang cyanide mga kabombo ay isa pong toxic chemical na nag-iiwan ng matinding pinsala kapwa sa mga tao at maging sa kalikasan.
Ang mga ito ay nakuha ng Philippine Navy mula sa mga Chinese sampan o itong mga fishing boats na nag-ooperate sa palibot ng barko ng Republika ng Pilipinas o dyan po sa may BRP Sierra Madre ang nagsisilbing outpost ngayon ng Philippine Navy. Bagaman agad ho itong itinanggi ng Chinese authorities, nanindigan ng Armed Forces na ang lumabas na report ng National Maritime Council ay nakabatay lamang sa scientific evidence at hindi lamang gawa-gawang kwento. Inabot din daw ng mahigit sa 1 taon bago ho lumabas ang resulta ng test na isinagawa sa mga na-recover na mga bote at tuluyang po nagpositibo sa cyanide. Siniguro naman po ng Department of Social Welfare and Development na magpapatuloy pa rin ang pamamahagi ng mga free meals sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program sa kabila man ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain sa merkado, bunsod pa rin nagpapatuloy na armed conflict sa gitnang silangan. Ayon sa ahensya, nananatili ang kanilang commitment sa publiko, lalo na sa mga bahagi po ng vulnerable sector na magkakaroon sila ng access sa mga masusustansyang pagkain sa kabila man po ng krisis na kinakaharap ng ating bansa. Ayon kay DSWD Undersecretary Edo Punay, dahil nga sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, patuloy ang pagkilos ng kanilang ahensya para makapagbigay ng praktikal at alternatibong paraan para makapamahagi ng pagkain nang hindi na isasakripisyo ang nutrisyon na maaari nilang makuha mula dito. Sa ilalim ng programa, ang mga benepisyaryo po ay tumatanggap ng 3,000 pesos kada buwan na mga food credits, kasama na rito ang pagbibigay ng tamang food budgeting at food preparations. Samantala, tiniyak naman po ng ahensya na patuloy lamang ang kanilang tanggapan sa pamamahagi ng mga kaukulang tulong sa ilalim ng kanilang programa para masiguro na nakakakuha ang publiko ng kanilang mga kinakailangang benepisyo. Sa ibang mga development po tayo mga kabombo. Good news para ho sa mga magsasaka. Sinimulan na po ng National Food Authority na bumili ng palay gamit ang 30 pesos o 30 pesos kada kilo na buying price. Sa ilalim ng tinatawag nitong Flexible Price Range Scheme o tinatawag na pricer sa Pinaikli, inilunsad ho ng ahensya ang naturang programa at inisyal na ginagamit ngayon dyan sa may Central Luzon, ang tinaguriang Rice Granary of the Philippines. Mauna ho muna rito ang mga probinsya ng Bulacan at ang probinsya ng Nueva Ecija. Ayon kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, maaari nang makapagbenta ang mga magsasaka ng kanilang mga inaning palay sa National Food Authority gamit ang mataas na buying price, ngunit limitado pa lamang muna ang mga bibilhin ng naturang kawanihan. Paliwanag ng opisyal, batid ng National Food ang hirap na pinagdadaanan ng mga magsasaka habang nasa kasagsagan ng oil crisis, lalo na't nagsisimula pa lamang ang naturang problema ilang linggo bago ang peak ng harvest season sa kasalukuyan. Ayon pa kay Administrator Lacson, ang mga inaning palay sa 2 probinsya sa Region 3 ang uunahin munang bibilhin sa naturang presyo dahil mataas ang production price sa mga ito. Sa record kasi ng National Food Authority mga kabombo, maabot na po sa 15 pesos ang ginagastos ng mga magsasaka na puhunan para lamang kung makapag-produce o makagawa ng 1 kilong palay. Hangad ng naturang kawanihan, nasa pamagitan ng bagong price scheme ay matutulungan nila ang mga magsasaka na makabangon muli mula sa oil crisis at hindi rin sasamantalahin ng mga trader ang kanilang mga lokal na ani. Mas pinaigting pa ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang kanilang pagpapatrolya sa mga lansangan, lalo na sa gabi bilang pagpapakita ng suporta sa inisyatibo ng Department of the Interior and Local Government na mahigpit na pagpapatupad ng mga lokal na ordinansa sa ilalim ng Safer Cities Initiative. Ayon kay Highway Patrol Group spokesperson, Police Lieutenant Nadami Malang, nag-umpisa na ang kanilang mga enhanced patrolling simula noong Abril 13 sa bahagi ng Rojas Boulevard kung saan talamak ang mga nahuhuling paglabag, partikular na sa mga umiiral na traffic laws gaya ng Republic Act 4146 o mas kilala bilang Land Transportation Regulation Act. Sa mga ikinasang operasyon, karaniwang nahuhuli ang mga jeepney drivers o yung mga pumapasada po ng walang headlights na siyang nakikita bilang isang seryosong paglabag na maaari pa niyang magresulta sa mga aksidente sa lansangan. Tiniyak rin ng Highway Patrol Group na tuloy-tuloy ang mga ikakasang operasyon ng kanilang unit para masiguro na magiging ligtas ang mga lansangan kahit nasa gabi.
Samantala nakapagtala naman na ng hindi bababa sa 75,000 na mga paglabag ang mga otoridad sa loob ng Metro Manila simula Abril 6 hanggang Abril 13 dahil sa mga local ordinance violations. Sa mismong araw lamang nitong Lunes po ay higit 7,200 na mga individual din po ang naitalang mga lumabag kung saan pangunahing dahilan ay yung pag-inom sa mga kalsada na nakapagtala ng mahigit 2,000 kaso. Sinundan din po ito ng curfew violations at paggamit ng karaoke ng lagpas na sa itinakdang oras. Naniniwala naman po ang pambansang pulisya na dahil sa mga operasyong ito, nagiging mas maalam ang publiko hinggil sa mga kailangan nilang sundin na ordinansa habang patuloy din ang paalala ng mga otoridad sa publiko na sumunod sa mga batas na ito para maiwasan na rin po ang abala at para na rin sa kaligtasan ng kanilang nasasakupang komunidad. Oras natin, meron na lamang po tayong 15 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station mga kabombo. Ito hong impeachment hearing laban kay Vice President Sara Duterte. Iginiit bilang tungkulin hong constitutional o isang constitutional duty ng Kongreso sa gitna ng panawagang unahin ang energy crisis. May exclusive report dyan ang Bombo Radio Baguio. Iginiit ni Baguio City Congressman Attorney Mauricio Domoga na isang constitutional mandate o tungkulin ng Kongreso ang pagsasagawa ng impeachment hearing laban kay Vice President Sara Duterte na kasalukuyang tinatalakay ng House Justice Committee. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi niya na sa sandaling may naihain ng impeachment complaint, kinakailangan itong iproseso ng Kongreso at hindi maaring i-defer dahil may itinakdang limitadong panahon para rito. Paliwanag niya ito kaugnay ng panawagan ng ilan na isantabi muna ang pagdinig at unahin ang kinakaharap na energy crisis ng bansa. Ayon kay Dumogan, ito ang hindi nauunawaan ng ilang individual. Anya kailangang isagawa ang hearing upang maiwasan na ang posibleng gross negligence at upang hindi makompromiso ang tungkulin ng Kamara de Representantes sa paghawak ng ganitong uri ng kaso. The moment an impeachment complaint had been filed, there are certain periods that Congress has to process it. You cannot defer it. There's a limited period of time that a lot of our people do not understand. Dagdag pa niya, maaari namang ipagpaliban ang pagdinig sa loob ng limitadong panahon alinsunod sa itinakdang time frame sa rules. Ngunit dapat pa rin itong ipagpatuloy, kung hindi, maaari itong ituring na paglabag sa constitutional duty. Kasabay nito, sinabi niyang maaari namang magpatuloy ang pamahalaan sa pag-aksyon at pagpapatupad ng mga hakbang upang tugunan ang mga emergency kabilang na ang energy crisis. Ayon pa sa kanya, naipasa na rin ang panukalang batas na magbibigay ng emergency powers kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kabilang ang pagtanggal ng excise tax at agarang paglalabas ng pondo para sa ayuda sa mga apektadong sektor upang mabawasan ang epekto ng krisis. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, 100 milyong piso tinataya daw na halaga ng nasunog na auto supplies sa Tuguegarao City kagabi. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Tuguegarao. Tinatayang aabot sa 100 million pesos ang halaga ng pinsala ng sunog sa isang auto supply sa Barangay Balza West, Tuguegarao City kagabi. Sinabi ni Eduardo Liu, may-ari ng nasabing auto supply, na ibinase niya ang halaga ng pinsala sa kanyang negosyo sa una nilang isinagawang inventory kung saan may bagong dating pa na mga supplies na lulan ng 2 truck. Ayon kay Liu, tanggap na niya ang nangyari sa kanyang negosyo. Subalit umaasa siya na intact pa ang kanilang fireproof safety vault na kinalalagyan ng mga importanteng mga dokumento at mga tseke na bayad ng kanilang mga kliyente. Nagpapasalamat din siya dahil sa walang nasaktan at hindi nadamay ang mga katabing gusali dahil sa kanilang firewall. Idinagdag pa niya na hinihintay na rin nila ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog. Dahil sa tuwing umaalis sila ay tinitiyak na naka-shut off ang kanilang main breaker.
Sinabi ni Liu na mabilis ang tugon ng mga bumbero subalit mabilis na kumalat ang apoy dahil sa nahirapan silang buksan ang accordion at dahil sa combustible materials sa loob ng gusali. Nakita ko, sabi ko wala nang pag-asa kasi nakakulong lahat ng stock inventory sa loob. Buti na lang wala pong nasugatan at walang nadamay na kapitbahay. Totally walang naiwan, no? Kundi debris na lang. Ang estimate ko, at least nasa 100 million po ang laman ng pwesto namin. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gail Zanet Olunan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Meron na lamang tayong 11 minuto bago sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Kalagdagan sa ating mga provincial news, dako tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area. Ang mga negosyante dun sa may lungsod po ng Cagayan de Oro, humapila na hindi muna ipatupad itong ikalawang bugso ng wage increase doon. Yan po ay papatupad sana o nakatakda sana ngayong buwan ng Mayo dahil yan sa tumitinding epekto ng oil crisis. May update po dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Umaaray na ang ilang mga negosyanteng miyembro ng Cagayan de Oro Chamber of Commerce dahil sa epekto ng krisis sa langis sa bansa. Ibinunyag ni Oro Chamber President Almarico Brito na may ilang kasapi ang humihiling na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng ikalawang tranche ng wage order sa rehiyon na nakatakdang magsimula ngayong Mayo 1. Sa kanilang pagpupulong, nilinaw niya na kailangan ring ipatupad ang mandato mula sa Department of Labor and Employment dahil maaari silang maharap sa mabigat na parusa kabilang na ang administrative, civil at criminal liability. Hinimok ni Brito ang mga negosyante na sundin ang mandato bilang pakikiisa sa kapakanan ng kanilang mga empleyado. So far, hindi man natin ma-generalize. No? Meron talaga, no? This is a democratic country. Well, they're entitled to air their opinion. But as the president, I always tell them, hindi maganda na mapakinggan natin na nag-commit na tayo at the same time, hindi natin i-honor yun. So, let's live with it. Kasi nag-expect yung mga workers natin na matanggap nila yan by May 1. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo and Caleste. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Pagdinig sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte, dapat na hindi raw limitado sa clarificatory questions ayon yan sa isang political analyst. Kaugnay niyan, may nakapanayan pa ang Bombo Radio Kawayan. Inayag ng isang political analyst na dapat ay pinapayagan ang mga probing questions sa pagdinig ng House Committee on Justice basta malinaw na ang mga ito ay may kaugnayan lamang sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Atty. Michael Henry Yosinco, political analyst sa constitutionalist, sinabi niya na ang tungkulin ng HCOJ ay tukuyin kung may probable cause para sa impeachment o kung hindi dapat ituloy ang kaso laban sa Vice Presidente. Anya kapansin-pansin sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment case ng Vice Presidente na hirap pang ilang mambabatas na balansehin ang judicial at political na aspeto ng proseso. Makikita rin umanong hindi pagtalima ng ilan sa mga tinakdang alituntunin dahilan upang maging limitado ang pagtalakay sa ilang ebidensyang inilahad sa pagdinig. Gate niya, hindi lamang dapat clarificatory questions ang pinapayagan, kundi dapat may sapat na pagkakataon ng mga mambabatas na masuri ang bawat ebidensya at mailabas sa mga impormasyong kaugnay nito. Dahil dito, sinabi niyang nahihirapan ng ilang kongresista na ihiwalay ang kanilang political leaning sa kanilang papel bilang mga nag-iimbestiga sa impeachment proceedings. Dapat siguro nangyari ay nabigyan ng pagkakataon yung mga gustong magtanong pa that can ask questions that can determine yung credibility ng mga testigo, particularly si Madriaga. No? But on the other hand, kumbaga yung credibility niya parang immaterial na kasi pinayagan siyang basahin yung affidavit niya, no? So whether he is credible or not, that will now depend dun sa determination ng mga bawat miyembro, not necessarily the committee as a whole, no? So siguro nung sa simula dapat na pagbigyan yung mga ibang tanong tungkol dun sa credibility ni Madriaga.
para matulungan sila sa kanilang decision making. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagsagawa ng kauna-unahang diplomatic talks ang Lebanon at Israel para tuluyan ng matapos ang kaguluhan sa gitnang silangan. Ang nasabing pag-uusap ay siyang unang pagkakataon matapos ang mahigit 3 dekada na isinagawa doon sa Amerika. Pinangunahan ni US Secretary of State Marco Rubio na tumayo bilang mediator ang nasabing pag-uusap. Ayon kay Rubio, nagkasundo ang dalawang panig na maglunsad ng negosasyon. Nais din ng Israel na tuluyan ng disarmahan ang lahat ng mga non-state terror groups gaya ng Hezbollah. Nanawagan din ang Lebanon ng ceasefire bilang hakbang para tugunan ang humanitarian crisis. Huling nagsagawa ng high-level talks ang Lebanon at Israel noon pang taong 1993. Mahigit 2,000 katao naman nang nasawi sa isinagawang military operations ng Israel mula pa noong Marso 2. Bombo Business News. Para sa ating business report, mga kabombo, inaprobahan na po ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang tinatawag nitong temporary relief para yan sa financial institutions at kanilang customers. Sa gitna pa rin po yan ng krisis sa langis. Yan ay dulot pa rin ng tensyon sa gitnang silangan na nakakaapekto nga sa ating ekonomiya. Kaugnay nito, ang mga bangko ay maaari pong magbigay ng grace period na 6 na buwan o higit pa at ang mga agricultural loan ay maaari pong ipagpaliban ng hanggang 1 taon. Ang mga pautang naman ay maaari pong hindi isama sa klasifikasyon bilang past due o non-performance o hindi nagbabayad sa loob ng hanggang 1 taon. Depende ho yan sa mga panuntunan sa pag-uulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, lalo na para sa mga apektadong nangungutang o yan pong mga borrower. Sa klaw ng relief, yung mga restructured loan o yung mga pautang na hindi nabayaran dahil sa emergency, kung saan maaari pong bigyan ng special treatment sa pag-uulat o sa reporting ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Layunin nitong bigyan ng pagkakataon ng mga borrower na makabangon at maiwasan ang maling marka sa kanilang credit record o credit rating, kasunod rin ng deklarasyon ng National Energy Emergency dito sa Pilipinas. Ang mga hakbang na ito, mga kabombo, ay sumasailalim pa rin sa lender assessment o ito yung pagtatasa ng bangko. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store o Apple App Store sa inyong mga cellphone o mga tablet, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News ay pwede po ninyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan o na-monitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw gamit yung kanilang sariling mga social media page. Bawat provincial station po natin, mga kabombo, may sarili pong mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at pwede rin po ninyong mapanood sa pamamagitan ng Bombo Mobile App. Sa Luzon, sa mga kababayan po natin dyan sa may norte, sa may Cagayan Valley, pwede po ninyong tutukan at subaybayan ang mga programa ng Bombo Radyo Kawayan. Dyan sa may bahagi ng Pangasinan area, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ng Bombo Radyo Dagupan at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Dagupan. Ganon din po sa may probinsya ng Benguet o dyan sa may kabuuan po ng Cordillera Administrative Region. Riyan po ang Bombo Radyo Baguio at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Baguio. Kapag nagawi ho kayo sa may southern area ng Luzon o dyan po sa may Bicol Region, riyan po ang Bombo Radyo Legazpi. Habang sa mga kababayan din po natin dito sa Mega Manila at buong Greater Manila area, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ng Star FM Manila. Sa Luzon pa rin po, partikular na sa may Cagayan Valley Region, maaaring pong tutukan ang Bombo Radyo Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Bigan at Bombo Radyo La Union, habang sa Bicol Region naman maaaring pong tutukan ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo Castor Nation, para po sa tuloy-tuloy pa rin pong ceasefire sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years,
You have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sunto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Check nato ng balita ni Bombo Pauline Piliora. May kantanan sa pagbisita ni DPWH sa Secretary Vince Dizon sa may ganan na flyover and buhang flyover. Kung madumduman pa sa aton sining mga kabombo ti pagkanto na rin ni Secretary Vince Dizon nag-inspection man ini siya mo ganito ganingin pakigbahin niya sila nga ipadayon ang construction sa aganan na flyover kaga natukiban man nga may ara sang guba dito sa bahin sang buhang flyover di kumusta na ini karon ano ang natukiban ano ang mga nakita diri ni Secretary Vince Dizon sandig man sa pagmando sining pagpadayon sa construction sa aganan flyover kag pagkayo sang buhang flyover. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Bombo Pau sa report, please go ahead. Personal nga ginbisita di Bombat Shop ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang napila diri ka mga proyekto sa may syudad sa probinsya sa Iloilo subong nga adlaw Abril 15 no agud nga sunod sa iya mapasiguro diri nga mapadasig ang konstruksyon sa iniman nga mga proyekto. Una diri no sunod diri sa Tiglicom nga nagpadulong ini siya sa West Visayas State University sa College of Law at may napatupod diri nga law school ani o kon ini matapos na ini siya sa posible subong man nga bulan ini at ensure lang nga padayon diri ang construction. And ikaduha nagpadulong ini siya sa may Timawa Molo Bombat Sham bangod may kon may wala matapos pa nga dalan dira duduwa na ini siya ka tuig no nakatenga nakatiwangwang diri ang dalan nga wala pa sa gihapon diri matapos kag may na istorya ini siya nga isaman ka estudyante malapit dira sa nasambitan man no
or naga-eskwela diri sa area diri sa Timawa Molo nga apektado ini sila, most especially kung tig-ilulan Bombacham nga magbaha no sa nasanditan man diri nga area. Following sa duwa diri no ka proyekto man nga ginkaduan diri ni Secretary Vince Dizon, nagapadulong ini siya sa bahin man sang Buhang Haro nga last time din na check naman ini sang pagpadulong ni man diri man sa bahin sang syudad sa Iloilo kag gintudo nila gani nga doon na dumduman niya pa ko no nga dira ko no nga area nga doon dagdagan ini sila sang bato no dira nga area sa may Buhang Haro, so delikado no para sa iya. So sunod sa iya diri Bombacham ang diri sa bahin sang Buhang Haro, posibleng matapos na diri ang konstruksyon sa katapusan diri sang bulan sang Abril, subong nga bulan o kon sa Mayo ini no Bombacham, and din pa siguro man nga hindi ma-compromise diri ang safety bangod man kay padesidot or i-fast track man diri ang pag-construct man sa Buhang flyover. Ikaduwa or ang last diri nga gikaduan man diri sa Tigdikong among ining aganan flyover nga ginatawag niya gani kuno nga poster child sang malain diri nga ginubra sang anay nga tagdumalahan man diri sa Department of Public Works and Highways no sa nagdigad man no nga nagadumala or nagpamuno man diri sa DPWH. So poster child no kuno sa mga malain man diri or sa corruption man nga natabo man diri sa wala matapos na di ara na sa grabubanta adong katuig diri nga nakatuwangwam pag wala matapos siring agaran flyover kung sila na no kamilyon ang nagasto man diri Bombacham sa pagpakonstruct sa pagkakayo man diri sang agaran flyover. Possible diri Bombacham sunod sa iya diri based man diri sa pag-isurihanay nila sa DPWH Region 6 nga matapos na ining pag-ubra sang southbound sang aganan flyover probably mga December subong tuig, December 2026 matapos na kuno ang southbound, while ang northbound matapos ini actually begin dakan sa iya do around April to May no mga dira or March to April, pero hanggang niya the earliest possible ang pagtapos diri sa probably mga February 2027 matapos na diri ang northbound Bombacham, and at the same time ang just grouting kiti amo ning gina-ensure gid ang foundation bala mismo sa ginatundugan sang flyover. So matapos na or ara na subong sa final stage ang jet grouting diri sa bahin man sa aganan flyover pag matapos ini kuno subong nga Mayo 2026 kaga makita na diri kuno sang mga pumbuluyo man ang pag-amat-amat man diri pagbutang sang mga objects na gid no concrete objects na gid. And most especially in girders, iniinata or isa ini ka primary nga horizontal structural beams na nagasuporta diri sa mga magagmay pagid abi nga beam, floors no sa nasambitan man diri nga flyover just to ensure makita na dira ko nakabutang na diri ang girders, makita na sang pumbuluyo nga amat-amat na nga nagatapos man diri ang aganan flyover. Actually kagina may nag-approach mo diri isa ka pumbuluyo sa kay Secretary Dizon nga ginahambal niya ang problema nila Bombacham nga tinadugay na delikado para sa ila huol diri para sa flow diri sa traffic within aganan flyover Buhang Haro kagina gani tuman ka pagtugok man diri sa trapiko within the area nga gibisitahan din ni Secretary Dizon. So nangayo siya sa pasaylo man diri huol nga gindala and at the same time no sa safety and security man diri nila within the area Bombacham, and din assure or ensure nga matapos ini siya and ang mando diri no or ini santo man diri sa mando ini kuno sang presidente nga gilayon dapat matapos na ini siya sa as soon as possible Bombacham bangod man kuno nga mahal daan ang presyo sa gatong nagakos diri sa traffic ang iban nga mga salakyan imbes na tayuyon diri ang lakat no so ila man diri nga mga salakyan nagapugok, so that is why nagakonsume sang dako man diri no nga fuel, so nagataas man diri ilang gasto. So amo ni dako man ang makabuling nga makapiyan bangod ini mga area sa bahin sang aganan no entrada diri pasulod man sa bahin man sang siyudad sa Iloilo, may mga intersection sina dira sa bahin sang Buhang flyover madamo sa mga dalagko nga mga salakyan nga nagaagi within the area.
So kung hindi makayo as soon as possible ining mga flyovers makakot siya sa dako nga suol hindi lamang sa trapiko at the same time sa daily nga gasto sa mga motorista kada safety security sa mga pumbuluyo sa sanditan man diri nga mga proyekto. Dapat ibla naton ang aton diri ng interview kay DPWH Secretary Vince Binton. So nagpunta tayo dito kasi gusto kong makita yung progress natin dun sa mga proyekto na unfinished na binisita natin noong January. No? Kasi kailangan talaga paspasan natin yung pagtatapos. No? Kasi kamukha itong Aganan, this is already entering its 6th year na hindi natatapos ito. And talagang it's unacceptable. No? Because the President asked me to go to these areas all over the country na may nakatenga pa, yung nakabitin pa na projects because now, our people are really suffering dito sa taas ng presyo ng diesel and gasoline. And we need to fast track all these roads. Kasi itong traffic, because na hindi tapos itong mga roads na to, and mga flyover na to, eh mas tumataas yung gastos ng mga kababayan natin because of the high prices ng diesel and gasoline. So, kailangan paspasan talaga natin. No? Now, I went to several projects today. First is I wanted to make sure na yung building sa Western Visayas State University natin matapos na and yung ating law school doon matatapos na this month. No? So finally. Second, I went to a unfinished road construction sa Timawa. No, that I was informed 2 years nang walang nangyayari. No, and I found out lang kanina. No, so talagang nainis na naman ako kasi again, meron na naman tayong project na 2 years na walang nagtatrabaho. So I brought the new DE, we have a new district engineer. He started pa lang nung March. I told him he has to finish the Timawa Road construction in 3 months. No, in 3 months, kailangan matapos na yan. I spoke to some students and some teachers sa nursing school doon, and they told me, kawawa yung students kasi not only is it unfinished, grabe yung traffic, bumabaha pa doon. So, I told the district engineer, we have to finish that in 3 months. So, Mayor Raisa was there. I want to thank her because she told me that the city will give all-out support to provide whatever we need, permits, traffic management, etc. No, so kailangan magawa na yun. And I also went to Buhang flyover. Yung pinuntahan natin dati, yung nakita nyo, di ba yung nahuhulog na yung semento, muntik pa tayong tinamaan, if you remember. So, I'm asking them to fast track that. So, they promised me by May, if not end of April, tapos na and makakadaan na yung mga sasakyan sa Buhang flyover. Pero, we will guarantee the safety of that. And that is no cost to government. That is all gagawin ng contractor para ma-ensure yung safety and yung mabilis matapos by early May or end of April. And now we're here in Aganan. No, ito talaga, this is really, ito yung kumbaga poster child ng masamang ginagawa ng DPWH in the past because this has been an ongoing project for the last 6 years. No, I was talking to Mayor Goriseta the other time and talagang hindi na nagagam yung gagawin nila and the residents here parang hindi na nagagam. Ano ba to? Ganyan na lang ba yan? Hindi na ba matatapos? So now, we are talking about a timeline of December this year para matapos yung southbound, no? Pero ngayon, napapansin nyo, ito, we are already in the final stages of jet grouting. Alam niyo naman yung problema dito, na bumabagsak ito slowly, no? Ibig sabihin, hindi tama ang pagkagawa ng mga columns natin. So we will never sacrifice yung safety ng mga kababayan natin dito. No? So now, they are now in the final stages of jet grouting. We think we can finish jet grouting by end of May. Tama? No? So, si RD, ang bago nating RD dito, it's telling me that we can finish the jet grouting by end of May.
And that will now allow us to start pouring concrete dito sa ating flyover. So, and then they will also start already the second column dun sa intersection. And I think by June, July, we will start putting up the girders, yung mga parang ganyan natin, para nakikita na ng mga kababayan natin tayo na tuloy-tuloy na ito. So, basta, we have to fast track this because, you know, our people are suffering now from high prices. This project has been unfinished for the last 5, 6 years, and people deserve this project to be completed already. So, we will do everything we can. I told the Kapitana kanina, si Kapitana, that I will keep on coming back here until ito matapos. No, because we really have to finish this. Bombo Cham na batian sa ESP DPWH Secretary Vince Dizon isang pagbisita diri niya sa bahin man sa diri sa Iloilo. So payag diri sa Siglikom kapadayon ini ko no magbalik-balik diri sa bahin sa Iloilo. So ibilauman naton nga mabalik pa ini siya agud man to make sure nga matapos ining mga proyekto nga madugay na diri nga nakatiwangwang diri man sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Bambacham gidayon naman ini siya naglakad pagkatapos diri sa inspection sa Aganan flyover login tan-aw diri ni halin sa babaw sa dalom dito no within the river no Bambacham sa Misuba nagpanaog ini siya kaga nakigistorya man dito sa pila ka mga construction worker kung kamusta diri ilaman nga naging obra. So upod di man diri ang DPWH Region 6 kapag inspect man diri agud nga ginapasiguro or masiguro nga may ara sang coordination within the region nga matapos ini siya kag upod man no ang district engineer man diri sang syudad sang Iloilo Bambacham. Alright, so klaro man sa statement ni Secretary Vince Dizon nga agin patigayon jet grouting kay may palpak sa construction ti humanon tani tapos kalimtan na lang to nga masobra or sulod sa anom katuig nga nag-antos ang mga taxpayer? Hindi, Bambacham actually kadungan sa pagpatapos sining construction gin-ensure or ginambal diri sa ato ni DPWH Secretary Vince Dizon nga nagapadayon man ang investigation agud matigayon nga mapasakaan diri sang kaso ining involved kung nga madugay aga pagpatapos diri sang construction sining Aganan flyover most especially gid Bambacham kay madugay na gid ini kag risgo siya bangod diti palpak didto ang una man nga soil test nga hindi gali tuman bala kadalom dito kay kinanglan nga ang pundasyon diri sang mga beams pillars man diri Bambacham in the flyover bakod ini siya kay although nga matapos butang ta makita sa aton United ay nga natapos na ang flyover pero hindi siya gali amo na kapag-on kag hindi gali piho ba lang ginatindugan man diri sang pundasyon man diri sang flyover. So lakip na dira nga lauman nga tanan kuno nga may ara sang salabton sa siniman no nga pagpaliya kag wala madali-dali matapos diri nga flyover mapanabat ko no amo ning lakip sa assurance diri si Secretary Dizon sa pagbisita diri niya Bambacham. Assurance din ni istorya pala pa Assurance ko no Bambacham kay tigil piho diri niya and lakip man ko no tanan ko no hambalya kung may salabton mapanabat man diri basta as of now ang focus amo sina duwa ka bagay nga mapanabat and at the same time mapatapos as soon as possible na within kati ang ginhatag diri niya nga year wala na siya nagpalabo 2028, 2026, late 2026 kag early months of 2027 matapos ang proyekto diri sa bahin sang Aganan flyover Bambacham and lakip no ang sabuhang kag ang sa Timawa diri nga mga proyekto Bambacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Mayo gid ining Pasko sa mga Ilonggo niya. Kung mapahuman ini late December or even New Year's gift tabi. Sa aton sining mga kasimanwa. Pero kulang ini kung wais ang may magpanabat. Dapat na may magpanabat man sa sining pagpantos sa mga taxpayer sang masulod sa anom sining katuig. Ang nagatiwangwang na dira ang nasabitan sining karon nga proyekto. O kay ang mga proyekto iya sa gobyerno magahimo kung tani isang
magatugas ang convenience sa pagpangabuhi isang tagsa sini ka taxpayer. Sa aton sini nga mga kasimanwa, yung galing imbes nga convenience ang ginatugas sini sa perings aguni. Tiya makon mo sa banwa. Ilaw umanta sa ligan tanang payag sa tiglikom sa Department of Public Works and Highways. Kagay hindi lamang ini matupa sa istorya kuris-kuris or ining ginatawag nga istorya dalom flyover. Pagbalik nato ng banwa dugang mga balita kagay impormasyon ang pahayag sang Ilonggo Senador, anay Senador natuhoy karon sa sining mga merkado kag dapat ako ano ang ara sa mga ordinansa sundon lang naton. Lakip na sinadri banwa ang IPPO, no? IPPO sa pangkabilugan hindi na kuno ang pabiya kay ang pabiya do ay gid sang tinimok-timok pabiya PNP angay sang police station stakan uling groday. Kay daw way gid ga hulag mangguroy pero basi kon working in silent bla basi ko na muna yang galawan sa chief of police nila pero tani dapat ipakita mo man nga mabakas ka sa pagpaningwa nga masulbar ining kaso. Sa aton sini nga mga kabumbo kag kung pangitaon ka dira bla sang magkatapos sa media particularmente sang bumbo ara ka man dira kag tubang ka kag kunway ka sang update prangka ka di nga magpanago-nago ka dira. Sino ganing chief of police ang pabiya niya? Amo ta, way ko kakilala kiti talagsas malaka pakita lang mo. Anyway, nagpasalig diri ang IPPO nga hatagan sa hustisya ang kamatayon sining ni Maria Divine or ni Divine, biktima nga gibawian sa kabuhi tapos malutangan sa isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo kagabi sa Banwa sang Pavia. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras na kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sa Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 12 to 18, 2026. Oldie Goldie songs will again fill your weekend as the Technocrats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sa One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza sa Abril 18, Sabado, mag-uumpisa alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari, ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate na kabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalabigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo, yari, ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangin dire-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. Ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang pagbalik sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Sa minuto sa nakalikan sa takna siningalaw na baliktad rin sa pagpangalagad sang Bombo Aray Sunto sa DOFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Miliasa. Check tato na niya sining balita. Ining paglibot ni Ilonggo Senador or former Senator Franklin Drilon sa mga merkado diri sa syudad sang Iloilo. Kag subong man ang pagpasalig sa Iloilo Police Provincial Office sa pamilya sang biktima nga nalutangan sa may Pavia kagabi nga hatagan nila sang nagakigo sa nga hostisya. Check ta si Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Pagkatsamtaan, nagpanugyan diri sa publiko siya former Senator Franklin Drilon nga sundo na ang mga ordinansa nga ginapatuman sa Iloilo City Government sa mga merkado diri sa syudad. Ini ang angot sa kontrobersya sa tunga sa mga bolantero kag Local Economic Enterprise Office o ng LEO. Sunod diri kay former Senator Drilon, nakahibalo siya sa mga hitabo no kag concerns sa mga bolanteros diri sa Iloilo Terminal Market kung sa panugyan ini nga dapat sundon lang ang mga layi para sa kaayuhan sang tanan. Bangod pakayad niya nga ang pagsunod kuno sa mga patakaran ang pamaagi agud maging resibo o kuha na maging progress diri ang mga establishmento ilabi na ang sugano sa Iloilo. Kag diri gin halimbawa ni Drilon ang nanginlihok ni former President Rodrigo Duterte sa pagpasigurado or pagpasirado diri sang Boracay o isla sang Boracay sa sulod sang 6 ka bulan sang 2018 agod na magkayuhon and siya no ay tinahibaluan naton nga sang tuig 2018 no dumadamo ini siya sang mga problema nga atubang sa ibang diri sa naging lihok ni former President Duterte nagisuta ini sa pag-revive sa isla amo man ang malapnagon diri nga paghawan sa mga obstruction sa mga dalanon sa pungsod. Pahayag niya kung wala gin patuman ang ining mga nasambit nga layi, wala nanging manami kag nagdiayo ang ining isla sa Boracay kag ibang diri gina ang iyang halimbawa ginatumod niya no nga kinahanglan gid nga sundon sang publiko ang anuman nga ginapatuman nga mga layi agod nga maging isa ka maayo nga pagsunod diri sa nga syudad sa Iloilo kasi pakayag niya no kung may ara sa nga ordinance diri or organisado ang tanan kano mas maayo gid nga mas maatagan diri no sa nga kaayuhan ang tanan kag kalinong man kag para kanu magpatas bala ang pagtratar diri sa mga publiko as well as man sa diri mga bolantero nga tidok hanggod gid sa nga ining issue nga ginaatubang sa subong kag tinapayag niya nga tani kan amat-amat nga masulbar ini kag mahatagan man sa mga solusyon para man sa para mas maayo ang tanan kay tinahibaluan nato no nga grabe gid ang dayaw sini sa pagbisita sa ini nga Iloilo Terminal Market amuman sa Central Market. So yari ko batiblan naton ang naging pahayag ni former Senator Franklin Drilon. Babalaan ko nga subong may mga problema, iba nato mga kasimanwa ang mga bolantero. Ang akon nang ginapangayon sa atong mga kasimanwa. Let us follow the rules. Kung ano ang patakaran, sundon ta. Kaya kung hindi ka pagsundon, we'll have chaos.
we will never be able to move forward. I repeat, let us follow the law because that is the key. An orderly society is the key to the progress of any establishment, of any place. When I am not a disciple of Duterte, I am on the opposite side. But I supported him when his first act was to order nationwide, remove the obstructions to the sidewalks and remove every obstruction of mga sidewalk vendors, everything. It was a gesture to enforce the law, and it was a good example. And then he closed Boracay because Boracay was dying, and then he was able to revive it. These are examples that when you enforce the law, especially if the just order, people will follow and we can move forward. Today, you see Boracay again back to its old self because it has been cleaned up. Kung waay na ginsarhan ni Duterte, hindi makapusin na. But that demonstrates that when you follow the rule of law, when you follow the rules, then you cannot go wrong. So amoy na ginapangayon ko. Sundon natin kung ano ang reglamento for the good of everyone so that we can create wealth, so that people's lives will improve. Imbis nga padakuon nato ng atong ekonomiya. Instead nga damo sa imol, padamuon ta ang may masarangan. So, mo ina ang akong pangayo sa aton mga kasumanuan. Let us follow the rules. Kag dire akita ko personal how successful a partnership between the private sector and the LGU. So, amoy na ang akong ginapangayo sa atong mga kasumanuan. Si former Senator Franklin Drilon kanting indugang niya padiriko na ang publiko diri balaging hambal niya nga ti ang merkado bala bombo shop or ang public nga market ang basic economic vehicle sa isa ka syudad kung sa di nagahatag sa nga pangabuhi sa mga individual labi na subong kuno nga tigatubang kita sa nga krisis kaga madamo sa nga mga problema nga ginaatubang hindi lang ang syudad amo man ang pungsod sa Iloilo so dapat kuno hindi gid mapatay diri ang aton nga mga public market kay sa simple bala sa mga gamay nga mga baligya pwede na ikaw diri ka plastar kag makabaligya man sa imo diri nga mga produkto kaga mo ini ang nagahatag sa nga aton diri nga mga essentials or nagapa taas pa gid ang aton diri nga economy so amo na ang gapahayag niya nga dako gid ang bahin man o kung ang sa merkado naton hindi lang sa syudad ng Iloilo kundi pati man sa tagsa ka mga residente o kung tumuloy nga nagapuyo kanti amo ini ang rason nga dapat kuno nga sundon lang sang tanan sang publiko both man ang mga residente sang syudad ng Iloilo kag mga probinsya man nga nagabulantero diri nga sundon lang ang mga layi para gid sa ikaayo sang tanan amo na ang diri iya nga ginhambal sa tunga man sa nga mga controversy na ginaatubang diri sa nga Iloilo Terminal Market Bombo Shop. All right. So sa dugang pa diri nga balita para sa police report ti news update ni Bombo Champo sa diin nagpasalig diri ang Iloilo Police Provincial Office o kanang IPPO sa pamilya sang duha sa biktima sang pagpanglutang diri sa barangay Ungka 1 sa Banwa sang Pabia kagabi ni siya April 14 di nga mahatagan sa hustisya ang ining duha ka biktima kadto diri sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio ang spokesperson sa IPPO iya diri gin pahayag nga pagasiguraduhon sang kapulisan ang both dinino ang IPPO kag amo man ang pabiyamon sa police station nga madakpan ang ining suspect sa pagtigro sa duha ka biktima kung sa dinang isa diri ginbawian gid sang kabuhi pinahibaluan nga mayara na sa subong nga tatlo ka anggulo nga ginasundan ng aton nga mga kapulisan ang rason man diri or ang motibo sa
paghimo sang suspect sang ining krimen kag amo ini ang love triangle a problema sa trabaho ukon ang personal nga hiligot-anon. So amo ini ang do priority bala nga ginalantaw diri nga ang gulo sa aton nga mga kapulisan kada suno at Pulisan Colonel Aranyo apisar nga isa lang ka persona ang sakay sa motor no nga nakita man diri sa CCTV footage wala sa gihapon diri ginadula sa aton nga mga kapulisan ang posibilidad nga tibati kun may iban pa ini siya nga kaupdanan. Pahayag pa niya no nga naghatag naman diri sa mando si IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan nga padalman gid ang investigasyon agod nga madakpan ang ining suspect at mahibaluan gid kung ano ang nanging rason sini o kung ano man ang motibo sini sa paghimo sang krimen. Kag dugang pa ni Police Lieutenant Colonel Aranyo gina-consider man diri ang tanan nga detalye kag anggulo sang ining nagluntad nga krimen. Sa subong nagapanawagan gid ang mga kapulisano sa publiko kung sino man diri ang may other pa nga information o kung nakakita man adi sang natabo ang ining krimen kay inhibaluan naton ang ining area is national road so masako ini siya madamo sang nagaagi diri nagalabay nga mga motorista no o kung mga publiko man that time so base may ara kano diri nga nakasiplat sang natabo ang insidente so makipag-angot lang gid diri sa aton nga kapulisano para mabuligan na ining mapadasig ang investigasyon kag matumod man diri ang identity sang suspect agod nga mahatagan sa hustisya ang ining duha ka biktima. So yari pabati naton ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Orlando Aranyo ang spokesperson sang IPPO. Yes, una, ang Iloilo Police Provincial Office, ibinagid no ang aton nga Provincial Director nagmando sa aton nga Pabia Municipal Police Station nga dapat padalman o magkandak sang thorough investigation padasigon ang pagsulbar sini nga kaso agud nga ma-identify naton ang suspitsado, ma-determine naton bumbukril kung ano ang motibo kag no mafaila naton sang kaso ang suspitsado o kung mga suspitsado kag mataga naton sa hustisya ang mga biktima. Siya Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo ang spokesperson sang IPPO kag nakita man naton kag ginabombo Trump no sa bisita naton luwat ang ining crime scene nga ara man nga aton diri nga kapulisano ang investigador nga gina-check pa maid diri nga gina-check ang kada area kay nakita naton mostly ang area may mga CCTV footage mo so ginatinguan nga makuha ang ining mga videos man no nga tibati na kuha gid diri o nalakip gid dira sa ilaman nga mga CCTV footage nga makabulig nga mas klaro nga makita ang ining suspect nga sakay sang motor bombo trumpet makita man naton sa aton nga video no nga isa lang ang sakay gid man sang ining motor kag nakabantay na nga daan ina siya no specific sa lugar kung di nagluntad ang ining krimen kag after sang nagaabot ining duha ka suspect nga sang biktima nga nagapanaw naugan niya gid ini no kaga personal nga gintiro ang aton diri nga mga biktima kanti makita man naton sa CCTV footage nga do marapit gid no bumajam ang pagpaniro niya diri kag ang isa gani ka biktima nagtinguha pa madalagan but then wala gid ini siya nakalikaw kag naigo gid sa pagpanglutha nga bumajam. All right. So, sa mga balita, no, ini si Bombo Crepanisales Miliesa, and this is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of news information, basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Creel Miliesa sa imong sining mga follow-up report. Una kita diri sa bahin sa payag ni Senator Franklin Drilon nga dapat kuno sundo na mga layi kag ordinansa ang aton sini nga nahibaluan diri ti paagi man ini sa mga nagkalain-lain sini kag serye sang pagsinapol with the vendors ang mga ordinansa nga ginsandigan sa sining pagtukod sa bag-o nga merkado at the same time may kantanan sa mga nagabulante ti aprobado man ini tanan sa aton sini nga mga kasimanwa. Kag nabalaan man sa mga nagabulante pero ti ang iban sa aton sini nga mga kabumbo may apisar nga ginatagan sang ginatawag sini iya nga market day tinagbaligya pagida sa aton sini nga mga kabumbo gani panindugan sang city government
isundon ta lang kung ano ang ordinansa kay tagsa-tagsa sa aton ginhatagan man sa nga nagakigo sini iya nga kayunan nga makatigayon nga makabaligya. Kay kun way kita sa basihan nga ordinansa, way kita sa pagasundon sini nga mga layi, ang matabo sini sa aton kay Dios magkinagamo, magpinagusto. O ti nagareklamo man bala sadto anay sang naglalabot sa tsimpo nga daw way na yan disorganisado bala ang sadto Iloilo Terminal Market. No, ti ginapahayag nga nagakadapat maorganisar ini maplastar sa nga Mayo sa aton sini nga mga kabombo para iyang maging matalunsay ang pagpamaraklon. Kung diferensya nga aton sini nga nakita ti siguro sa bahin karon niya sa mga utanon kag sa mga prutasan kay ara dito sa ibabaw kalabanan sini iya nga mga nagapanindahan may edad-edad nagabinhod ng ila sini nga mga jowents. Rason nga mabudlayan sila kawa maggasaka. Sa aton sini nga mga kasimanwati amo man lang ng isa sa mga nakita nato abi nga daw medyo mapinot man sa bahin sa mga nagabaligya sa utanon kag subong man sa mga prutas kay ara sila iya sa ibabaw nga bahin sa aton sini nga mga merkado sa mga fish kag meat section ti ara lang dira sa Dalom hapos very accessible. Pero sa utanon kag sa prutasan ti dito ko pa sa babaw medyo mabiring-biring man imo sini nga tele pero may mga elevator man sa aton sini nga mga kasimanwa. No, ti amo na sa aton sini makuturan sunod lang sa mga pagsulundan para nga hindi na kita makatugas ang anuman nga sa isang tublag no sa aton sini nga mga taga-Palamati. Kag sa bahin naman sa city government, particularmente sa bahin sa Local Economic Enterprise Office, no, kung magpanigayon sa clearing operation, tani ipabili nyo man kag panindugan nyo man ang inyo sila nga ginapahayag nga maximum tolerance kag ining pagpaiway sa pagkumpiskar sa mga baraligya kay ang iban sininutangan, rolling lang ang kapital or whatsoever para hindi na maglambot sa punto nga mayara sang ginagamo nga magluntad. Sabay naman sining shooting incident sa aton sini karon nga mga kasimanwa sa Banwa iya sang Pavia. As per the latest information sa aton sining matag Palamati, may ginalantaw na diri nga posible no makabing naton person of interest no person of interest ang nasambitan sini karon niya nga mga otoridad sini naton sa sining posible amo ining ginalantaw iya nga mayara sang handom abi sa pag-utas sang kabuhi sa sining duwa ka mga empleyado sa isa ka bake shop sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Pero as of now, initial information pa lang ini kag ginaid-id pa sa karon ang pagpanigayon sa nagakigo sini nga pagpangusisa para nga masiruin kay ginasuspitsahan sa aton sini nga mga kabumbo or pahayag nga person of interest posible nagatrabaho or kaagi trabaho kaupod sining duha ka mga biktima sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Pero sa gihapon way ginadula ang pila ka mga motibo just like sang love triangle ang work related kagdaan nga hiligutanon. 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pagbalik naton sa aton sining mga kasimanwa madamo pagid sang nag-raise sang ila sining mga palamangkutanon. Ini may kantanan sa sining pagbar ni Secretary or ni Representative Jervy Luistro, chairperson sang House Committee on Justice sa kay Representative Dumagop, no? Damuga. Sa aton sining mga kasimanwa sa sining Dumugan rather, no? Dumugan. Mauricio Dumugan.
may kantanan sa sining pagpamangkot ya kun bala si Mr. Ramil Madriaga ginman ang nag-execute kag nag-provide sang mga facts lakip na iya mga annexes sa iya sining affidavit sa aton sining mga kabumbo kay it seems may irregularity sa aton sining karon mga kabumbo nga nantisyaran ang pila sa aton sining mga kulturan sang nag-monitor kag nagtutok naglantaw sa Facebook Live sa Bombo Radio kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio sa ginpanigayon nga hearing kagapon sining adlaw. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras naton 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, kumadumduman pa kagapon sining adlaw, may mga annexes nga kung sa diin nagkalain sining laragway ang nalakip pa sa supplemental affidavit ni Mr. Ramil Madriaga, no? Nga parang ipamatod or pamatudan nga indeed kilalahay sila ni Vice President Sara Duterte kag nangin close aide siya gani ni Vice President Sara Duterte to the extent nga ginatulinan siya nga mag-uyat sang ginatos ka milyon sang kwarta, no? Confidential fund, less than 24 hours na disperse tanan ang mga ginapamakal sa mga salakyan, so on and so forth, no?
Pero sa aton sining mga kuturan, may pila ka mga palamangkutanon diri later on, no? Sa bahin sang House Committee on Justice, nga daw ang panabat ni Mr. Madriaga, hindi siya sigurado. Iti ang punto nga kung sworn statement mo ina, sworn affidavit mo ina, dapat sa aton sining mga kasimanwa, kabisado mo, no? Sa ulado mo, bisan papiyungon ka, kay amo ina ang ginsumpaan nimo nga kamaturan nga magpabutyag ikaw sa imo sini nahibaluan sa isa ka hitabo or kung ang imo sini iyang knowledge may kantanan sa akusado or sa defendant for that matter sa aton sini mga kabumbo. Pero it seems nga nagulaga pangalang-alang ang naggalibog ang ulo, nag-confuse si Mr. Madriaga kagapon sini adlaw. Ari may isa ka porsyon nga kung sa diin may mga ginapa-identify diri sa iya, pero ang sabat niya daw sa isip no nga grupo ni dito kuno ginkuha ini ang mga annexes kag galibugan ni Uloya kay do ay man sakbalo kung nga nalakip sila diri, no? Ari bala ang video kabahin kagapon sang hearing sa House Committee on Justice. Siya po yung presidente namin. At siya po si Attorney Ryan Kilala, si Anjo Bito ng Isip Kainta. Ito po, hindi ko po kilala kung hindi ko po mamukaan kasi marami po sila. Ito po sa Isip Ladies. Nasaan po kayo dyan? Yung po naman sa red seat po, nasa loob ng sasakyan. Kayo po yung nasa dulo? Opo, yun nasa naka-black po. Pakituro nyo po. Kung nasan kayo dyan, pakituro nyo po. Okay. Pakibaba po ng konti para ma-identify ni Mr. Madriaga. Yung ibang kasama sa video. Pakibaba po ng konti. Lalong tumataas. Ano ba yan? Okay, paki-identify po yung nasa second row. Si BP Sara po, si Rhea Kilala, si Attorney Ryan Kilala, si BP Sara po ulit, yung nasa far left. So isang video conference po ba yan? Opo, yung mga chief po, yung mga regional head po ng ISIP, tsaka yung iba-ibang... Bakit po ang dami ng pictures ni VP if that is just one video conference? Isa lang ho ba yan o maraming video conference yan? Hindi ko po alam kung sa Facebook po yan ng Isip Pilipinas nila nakuha. Pero yung original po yan, nasa main Facebook ng Isip Pilipinas movement. Hindi ko po alam kung ba't siguro pinag-combine. Hindi po nakakulong po ako, hindi ko po ma-collect yung mga evidences. Dari wabit sa aton sini mga kabumbo si Mr. Ramil Madriaga. Now, ari bala pamatian ta ang clarificatory questions ni Congressman Mauricio Dumogan, no? Sa nagnotaryo sang supplemental affidavit ni Ramil Madriaga sa aton sini mga kabumbo. Panugod ginigapon sa pag-umpisa na sa pagpanghusisa. Yari bala ang kabahin sa video. It's a mandatory duty of a notary public that before you notarize a document, you have to satisfy yourself that the document is indeed executed by the affiant. Was this complied with? Yes, Your Honor. Now, at the time you notarized the document, did you observe any untoward? With all due respect, Honorable Dumogan, I believe that your question is already a probing question. Please be reminded to confine your questions to clarificatory only. Yes, Your Honor, because there's an accusation that the affiant is not actually the one who supplied the fact. That's why it's the
an opportunity for the notary public, being the one to administer the oath, to testify that there was no sign. Nonetheless, Honorable Dumogan, our resource person, they are not witness, they are resource persons. Yes, Your Honor. Stated already that the document was executed in her presence. Yes, Your Honor. And what I'm just asking the witness, Your Honor, is there was no sign of any untoward attitude of the appliant when he confronted the I lament, citizen. but I have to prevent that kind of question, Honorable Dumogan, because that is a probing question which must be raised only during the stage of the trial. All right, I submit with the chair, Your Honor. Thank you. There you have it sa aton sining nga mga kasimanwa. Ting gusto ni Representative Dumugan sa aton sining nga mga kasimanwa nga mapat-od, no, or i-clarify kung indeed kay ti siyempre bilang notary public, notaryuhan mo na, silingon sa notaryo, mga pamat-od nga ang ara dira sa sining partikularmente sa sworn affidavit, ang lunsay kamaturan kag halin gid tanan ini sa iya sa aton sini nga mga kabumbo, no? So why ato masabat kag dali-dali nga ginpalakat ini si attorney Pantulan, no? Kag nag-proceed na dayon sa clarificatory questions sa mga miyembro sang House Committee on Justice. Pero amo to ang pila ka mga porsyon, sa matter of fact, hindi lang amo sadto nga porsyon ang doon naglabot sa puntong confuse si Mr. Ramil Madriaga, kag ginambali hindi ko po to alam, siguro kinuha nila to, or sino nga nila, kay imo man bala ina supplemental affidavit, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, ipilagi lamang ini nga gin-raise nga mga punto sa mga kultura naton nga nag-monitor, nagtutok, no? Sa gipatigayon nga hearing kagapon sining adlaw diri man sa Bombo Radio. Gintutukan nila umpisa tubtob iya matapos aton sining mga kabumbo. May pipila pa kita ka mga sipad-siparon later on. So bantayan nyo lang sa Iban Sinimanus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupod man sa kay Tita Regine. Isi Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo, sa mananay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na kung ang karne o kung isda nga imo inuglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang ka, Bombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init, antes maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nakatahaw na nga daan ang isda, karne o kung iba pa nga frozen foods, antes iniisal ang sakalan. Ang wai sa kusina, makinot sa enerhiya. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kabombo, may salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduha nga husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ini nga estimate ang ginbase sa 1,000 kilometer nga biyahe sang kotse kag truck. Hapang mahimo man ini nga magbag-o, depende sa presyo sang gasolina kag kondisyon sang pagmaneho. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Usisa kag kayohon galayon ang nagalik. Bisan pa sa tig-ululan nga adlaw, ang nagatulo nga gripo kag tubo nagausik sa madamo nga litro sang tubig. Gani hindi na maguyang sang tiempo. Kay uha nagatulo nga gripo o kung tubo. Idi bangod nga ang kada tinulo sang tubig nga nagakausik. Katumbas ini ang senentimos man nga nagakauyang halin sa imo bulsa. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig kung nagagamit sang washing machine. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic. Nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 12 to 18, 2026. Oldie Goldie songs will again fill your weekend as the Technocrats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza sa Abril 18, Sabado, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means
over deadly means to resolve conflicts. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bago pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawa ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kadasan o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ogsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa internet mga kabombo. This is Tita Regine. Balik kita diri sa kahapon damang program and bawi kita today. Because why kita nakaupda na yesterday because ang hearing nga natabo. But anyway, sa sini nga hapon, we're going to enjoy again mga stories nga gina-share diri sa kahapon lamang program. And I hope ang imo story isa na sa ating pagabasahon sa sini nga hapon. And to those nga luyag man nga mag-share pero do hindi kabalo kung paano nga makapalabot sa ilang nga makasaysayan diri sa KLP. Simple lang inyo nga himuon. Just find time and then kung may ara ka mga gadget, pwede gid i-computerize ang inyong makasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program. Care of, no? Sa atong email address sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ginabaton ta ang mga ginasulat nga makasaysayan. Because we love especially our senior citizens nga nag-share man sa makasaysayan diri sa kahapon lamang program. So ipadala nyo lang or ipadulong ang inyong mga istorya diri sa Bombo Radio Iloilo. Diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City sa Sky City Tower. Sa sini nga hapon, as I have said, mag-updanay kita and sa mga nag-join sa ating promo Buena Mano Salvo Year 20, may pampabuenas kita. Una nga hugnat, no? Right after our song, mag-announce kita. Winner sa sini nga oras para sa ating promo. So standby gid ang tanan. So here's our song na para sa inyo. This is from Jose LG Fuentes. Panumpa. Once again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abo kining adlaw. Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa.
kasing-kasing ko nag-awit. Nagambak-ambak skalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, Jose LG Fuentes. Oras natin alas 2:25 na mga kabombo. And ari na ang ating again promesa sa inyo, our second winner for today sa ating daily draw, Sang Buena Mano Salvo Promo 2026. Buena Mano Salvo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. So sininga oras ang ating second winner for today, naglakip sa iyang private purchase Orocan coupon. Ang edad, 41 years old, taga Barasan Este, Santa Barbara, Iloilo. Lapit lang ni kayang-kaya gid nga makakadto diri bisan within 1 hour. Congratulations gid sa ating winner nga si Kenan Rose Almeria. Sa liwat ang ating lucky winner, amo si Kenan Rose Almeria. Kag nagahulat na diri ang imong premyo, Kenan Rose, 1,000 pesos nga cash plus gift pack nga ginalakipan sa mga masunod. Isa ka balde nga Orocan, 3 ka packs ng Kumiya Bihon, isa ka box ng MX3 coffee, kag 2 boxes ng Rem Zinc vitamins. So once again, ang ating winner si Kenan Rose Almeria sa Barasan Este, Santa Barbara, Iloilo. Congratulations! Kag subong balik kita sa ating pagdulong sa inyo sa makasaysayan diri sa KLP Sugudan ta with this story from Lolo Abraham, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanang makatapos ang Bombo Radyo Iloilo. Sa itong mga 1980s, nagsakit ang ipon ko, bagang, sa my left side.
So tapos ko panyaga, upod kami ni nanay kag tatay, so daan to namon bukaw-bukaw nga sinugba. So nagkadto ako sa sentro, kay para nga magpagabot sang akong ngipon. Amiga ko pasad to si LT. So ako na schedule, nagpungko ako, kin-injection ng anesthesia. So after 10 minutes, gintuslok, kagabuton. Hindi niya magabot. Tambok to siya nga doktora. Hindi, Regine, habang niya sa akon, kadto ka sa city, kay kumpleto sila sa gamit. So napanaog ako sa sentro. Nagpuli ako sa balay. Mga 4 p.m., naghambal ako kay nanay. Saling ko, nay, hindi magabot na dentista. Tinagsabat si nanay, buwas sa aga, makadto kita sa faith healer sa pihak nga barangay. So pagkaaga, naglakat kami. Mga 40 meters na ang lakat namon, nasugata namon ang isa ka babae. Kilala niya si nanay sa hitsura, ako hindi. Wala gid siya magbugno kay nanay. Siya ang babae sa 1983 nga nakita ako siya sa supermarket, nagadala mga pagkaon para sa iya nga suki. Inday, tawagon ko siya kay Maricel. Mailom-ilom kagwapa. Doon na in love ako sa iya. Balik sa akong nga story, so naglakat kami ni nanay. Nagabot kami sa balay ka faith healer. Nagsulod kami sa kudal, tapos may mga tawo. May ara tawo sa idalom kay mapabulong. So kami ni nanay, mapagabot ngipon. Nagsaka kami, ara kami sa salas, nagwa sa iya room ang faith healer. Good morning kami ni nanay. Tapos ginpapungko ako sa bangko, ginorasyonan. Tapos nagsulod kami sa room, hambal niya, magpangamuyo ka sa mahal nga Diyos, kag magsalig sa iya. Gintabunan niya akon mata, sang tela nga itom. May nagudod sa baba ko, gingabot ang bagang ko sa left sa idalom. Galagtok. Tigwa ako, tapos si nanay naman, ang sa front nga ngipon, iyay ipagabot. Salamat sa mahal nga Diyos, okay lang si nanay. Tapos gabot niya, siling niya, ayos lang ang ibutang niyo sa baba para mag-ayo na ina. Gamay ang dugo. So panaog kami sa balay kag magpauli, amuman nga lakat lang kami ni nanay. 1980, Tita Regine, October, nag-abot to ang Santo Papa halin sa Roma. So naglagaw kami nga tatlo sa Iloilo City para makita lang ang Santo Papa. Ako, si LT, kag si Juday. Sa laktod, December 25, final break up ako ni LT. Gintawag niya ako nga makadto sa pihak. Ding-ding lang ang pagitan. Eskwela kami ni Juday. Nagupod ako sa 5 ko ka-classmates sa Mayvilla Beach, sa vocational school, 2-year course nga aircon ref. Si Juday, radio operator. Taga-Dueña siya gali. Inday nagsabat si LT, natakaan ka na siguro sa akon. Dapat paghambal niya dahil ko kadto sa iya. Masadya patani kami sa December 25. Pero 1 hour pa kag nagkadto ako sa iya. Pagkadto ko sa iya, pagsaka ko, nagwa siya, inday, nakailis na siya bayo, makadto siya sa public market. Mabakal siya isda. Wala gid siya magyuhom. Wala niya ako ginsapak. So lakat siya, wala gid siya nagabulubalikid. Sunod ako sa iya, at the same time, balik siya sa balay. Wala gid niya ako ginabugno, inday. Wala gid for 4 months. So para malingaw ako, nagupod ako sa amigo ko nga PWD. Kadto kami sa higad-baybay sa may Kalaparan sa Molo. Sakay kami sa Baroto, upod namon isa ka senior citizen. So siya ang nagabugsay. Batak namon ang lambat. Salamat sa mahal nga Diyos, nakabalik kami sa higad. Pagkaaga, may dala ako isa ka balde nga isda, do balingon, sobra kagamay. Ginpakita ko kay LT. Ambal niya, amo ina, ipakaon mo sa akon? Huwag niya ginkaon, hindi siya kauyon. Hagad niya ako makadto akong matabok sa Gimaras. Wala pa kami kuryente sa panahon nga ina. So, 4 kami iya utod nga lalaki. So, 4 kami, iya utod nga lalaki. Sa balay katiyo kag tiya niya.
So nagtimba ako sa bubon para magkuha tubig. Kadalom sang bubon. Pagkahapon, balik kami sa Iloilo City, sa may parola. May dala kami nga butong. May birthday sa balay sa February 2, 1981. Balo, may anak nga duha ka bilog, 7 to 8 years old. Sugot siya tani, sugaton ko siya, daw nahuya man ako kay LT, basig maakig. So wala ako magkadto sa iya nga ginaubrahan. Pagkahapon, kadto ako, nagsiling siya, wala ka man di magkadto, how? Sunday, may babae nga nagsugot upod sa akon sa balay. Taga-Tabuk, nakita ko siya sa plaza, nagapungko siya lang isa. Dapat hagad ko siya masulod sa simbahan, masimba. Naglagaw kami. So lakat lang namon, mga 5 kilometros. Basi siya ang hulog ng langit sa akon. So abot kami sa balay, mga alas 7 na, ara si nanay kag tatay, nanyapon kami. Bukaw-bukaw pa to nga pinamalhan ang amon nga sudan. Tapos panyapon, nagabal si nanay. Basi pangitao na siya sa iya ginadayunan nga balay. 15, 16, basi iya edad. Tuyo ko tani, sa balay siya matulog. Pagkabati ko ang bali nanay, nagpanaog kami sa balay. Dulong ko siya sa iya ginadayunan. Pauli ako. Amuman pag-abot ni nanay, ginsunod niya kami. Sa north kami, si nanay sa south. Gintagaan ko telephone number ang bata nga babae. Pagtawgan ako pagkaaga. So nagtawag siya. Tawag ako ni LT, nagkadto ako sa ilabalay, sakay kami sa jeep, dulong ko siya pauli. Pagkaaga, tawag siya sa telepono, tawag ako ni LT naman, nagambal siya sa telepono, may upod siya. May ipakilala ko na siya sa akon. Hambal ko, di ka na di magtawag, maakig sa akon amiga ko. Sayang, taniging kaduan ko siya, kagindala sila sa balay. So pagkahapon, nagkadto ako sa akon kilala nga in-check. Mahulam ako kwarta, 120, plete ko, kay nagkadto ko sa Manila. So aga pa, saka ako sa balay kapakaisa ko, mapaalam ako kay LT. Hambal niya, ay kalaslo na to siya sa ila probinsya sa norte. Hambal ni LT, lakat ka, why ako nagahawid sa imo. Sorry, wala ako maluyag sa imo. So nagpanaog ako sa balay. Ginpa-work ako ka-amigo ko sa Higadalan, sa Iloilo City. Nagalakat ako, abot ako sa balay, hapon. So nagtanaw ako sa balkon, daw wala tawo ang balay sa ibabaw. Nagsulod ako sa gate. Sa sulod ka salas, si nanay kay tatay, nag-iistorya sa babae nga tagaharo. Nag-hi pa siya sa akon. Wala ako magbugno sa iya. Nahuya ako. Why man ako kaintindi kung ano ang hi? So nagapasan ako karton, saka ako sa balay, tapos manaog ako, sabay kami naglakat. Hamba ni tatay, siya na lang ang panguluyagihan. Ti ang babae, tagaharo, amiga kapakaisa ko, 37 years old. Nagkadto ako sa ila balay. Sadto, tawag siya sa telepono. Wala ako gidgin pati ang advice ni tatay. Pasambalaman niya ni Juday, pag ulang ko numagalin si LT, sila niya sugat kay iya iloy, nagpauli sa Kalibo Aklan, upod iya bana. Ti, Inday Regine, nag-abot ako, siya naglakat siya, so nag-abot ako. Walang paalam. So, tubtub na lang anay diri sa liwat ang tagsulat si Lolo Abraham. Lolo Abraham, maayong hapon dira sa imo. I hope you are okay. Reminiscing na naman ang mga nagliligad and ilbinagid sa mga babae nga you thought before, no? Amo na ang imo nga madayunan, amo na ang imo nga mangin kaupod sa imo nga pagpangabuhi, pero hindi pagali. But as I have said, happy ka sa imo subong nga kaupod sa imo nga pagpangabuhi. Hindi bala? You have a happy family life, and so salamat gid Lolo Abraham for sharing with us ang tanan nga mga madumduman mo nga mga nagliliga diri sa KLP. Alas 2:37 ang aton nga oras, or alas 2
29 ang aton nga oras. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans Alas 2:29 ang ato nga oras, ari ang i-share sa aton this afternoon ni Senior Citizen of 3rd District. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan ng mga listeners and viewers of this wonderful program, ang KLP. This is Senior Citizen of 3rd District and hopefully matapos ko pa ini akong story para madala ko naman para sa amon nga Saturday class. Nagapamati ako, Tita Reg, siyang letter ni multiple stroke survivor kag nakahatag idea kung ano nga topic ang akon nga iga-share subong. Relate gid sa akon mga experiences sa itong teenager pa ako. Medyo mapintas man ang ako na may kag iloy. Permila ako nagatintin kung tumupa ang kagingking sang kawayan sa akon lawas. Kung makahimo ako sang sala, pahapon sa baol, kag bakbakan sang paha akon buli. Abaw, ano-ano man ang karabaw o kung baka, nga ginamarkahan sang salsalon nga nagabagabagaman. Madumduman ko pa, elementary grades ako. Naglangoy kami sa mga classmates ko sa sapa, turugban sang karabaw. Gipangita ako ni nanay, kay makaon na kami. Magpanyaga, kag udtong adlaw. Puwerte kainit ang panahon. Didto niya kami makita sa sapa nga puwerte kalubog. Nagasinggit, kag may dala nga bilugon. Muna ang tawag sang sanga sang kawayan, Tita Reg. Nagadalagan ako magtakas kag magpauli, magpamunlaw sa bubon. Pag-abot sa balay, birahan kahanot. Nagasinggit ako nga tama dun, porti kasakit. Ginahambalan ako kung maliwat pa ako, gasinggit ako nga hindi dun ako magliwat. Grabe ang mga kuko ko sa kamot, Tita Regine, nagasulong ang dugo. Ay hala, puro lang labhag akong batiis, agis ang kagingking o kung bilugon. Isa pa, high school na ako sadto. Upod kami sang duha ko ka brothers. Gipabantay kami sang sabog. Nakita ni tatay nga parte kadamo ang manok nga nagatuka. Kami iya nga tatlo. Didto kami sa guba nga eskwelahan nagahampang kami sang ins kag tumba patis. So nakita kami ni tatay. Gintawag kami kag papaulion sa balay. Kag didto kami ginpanghanot sang paha. Grabe ang singgit namon. Tama, dun di atay. Tama, kasakit. Dumusumpit amon ihi, tita. Grabe ang labhag sang paha. Kung bata ikaw, Tita Reg, natural lang man na ang maghampang. Hindi dapat amog din na kung magkastigo ang isa katatay sa bata. Hindi man ina pwede nga sakiton gid ang bata kung may sala. Isa pa, isip bata pa kami. Hindi mo man madala ang bata sa pagsakit para magtarong. Grabe gid ako na agyan nga kasakitan. Hasta magdako ako. Amoy na, nga never gid ako nga magsakit sa akong bata. Kay balaan ko kung ano kasakit ang naagyan ko nga kastigo sa akong ginikanan. Kapintas gid sang una sa mga nanay kag tatay.
May isa ako kahinablos nga gamay pa, siguro mga 5 years old pa lang sadto iya edad. Nagkutkot sang buho iya tatay, pakaisa ko, para himuon nga bubon. Sang madalom na ang buho, nagtubod na ang tubig. Wala pa sang tubo ang bubon, pero ginatimba na nila ang tubig, kagamiton panghugas pinggan o kung mga kaldero kag kalaha. Waay nila madiparahan ang ilabata, nagatimba-timba sa bubon. Nahulog ini sa bubon, nagapatong sa sulod sang balde nga timba. Natingala sila nga may bata nga nagahibi, apang wala man sila sang makita. Igo lang tawo nila, sa bubon ara ang bata sa sulod sang balde nga timba. Kundi ginambala nila ang bata, nga kaput maayo sa timba, kay batako ng kawayan nga ginaangtan sang timba. Sang ara ng bata sa ibabaw, ginhanot pa nila ang bata. Pertikul ba sang bata, hanuton pa? Kung ano katunto nga nanay, way man ti mahimo ang bata, kundi maghibi. Kabay nga serbileksyon manini sa mga parents nga masyado kapintas. Abi mo, Tita Reg, ang nanay sang bata nga ato, ginakigan sang iya tatay sa pagsakit niya sang iya bata. Ginambalan sang iya tatay, ngang imo blank among hanuta. Wa isang sala ang imo bata, ikaw ang may sala, kay wala mo ginabantay. Mayo lang gani, kay way malumos ang bata mo. Grabe ang akig sang tigulang sa iya. Birahi pa mata, kag sakiton. Kay kadamo, abi iya bata, walugid kabilog, Tita Reg. Ang isa, gamayan man malumos sa kanal, kay nahulog man. Maayo lang gani, kay may nakakita. Leksyon gidini, Tita Reg, sa mga nanay, nga pabaya, hala pinamata, kag hindi na matatapan maayo. So, hasta na lang anay diri, Tita Regine, manag alos 10 na, kag may klase pa ako buwas. So, salamat gid sa pagbasa. Why, pagid magtubod ang ginabantayan ko nga tubig. Matulog na lang ako. This is Senior Citizen of 3rd District. God bless you. Mabuhay ang KLP. Kaya nagabantay ka dira sang pagtubod sa tubig, kag tungang gabi na, wala pa nga pong gatubod. Night shift kayo, no? Ito parehas na nga nag-ubra ikaw, night shift ikaw. Well, anyway, going back sa imong gin-share din sa amon, kasi di mo nakarelate kagid, no? Sa ginistorya din sa aton ni multiple stroke survivor, kung sa diin, tama man ka sakit sang iyang inagyan, sang bata pa siya, kay ti ang iyang amay mapintas. And you also got to remember ang imo man nga mga inagyan sa imo nga mga ginikanan. Sa una gid man no, ang mga parents bala, mga nanay kag tatay baw. To kalaka ka lang tumakakita sa una nga ginadala lang sa hambal, ang pagdisiplina, ang pagsaway sa bata, ang kalabanan gid baw. So ginaiya ang lipak, ang silhig, ang kagingking ay ambot. Masakit baw, labi na gid kun paha, nagalabhag. Pero gusto gid man, no? Ka-ironic. Like atong bata, 5 years old ang edad, nahulog sa bubon, nag-ara na gani, nabutang na sa ital-ital ang kabuhi isang bata, trible na itong kulbasang bata, anay nga, napasaka na siya, tapos hanuton pagid. Ano ang rason? Kay para lang magtanda ang bata? But of course, no, I don't agree. I'm sure most of you also out there, ay man nag-agree. Ang namin na iya, kung nakasala ang bata, kag kung gusto mo gid, no, nga ti, hampak ko ng kamot, hampak ko ng buli, after that, you have to explain. Kung nga, ang ginhimo mo ato, because that's the best way, para nga maintindihan sang bata, anong iya sala, nga ang ginhampak siya, ano ang punto, nga ang ginhampak gid siya. Diba? Kundi mas klaro para sa bata, kag mas maintindihan niya ina. But of course, no? Let's hope nga ti hindi amo sina nga klase sang pagpangdisiplina ang ipaagi sa mga kabataan. Inang
dila lang ang wala sang labod nga ginahambal nila nga kung makapatupa ano balaya ang kusog sang isa ka lalaki kag bata mo na tapos pabundakan mo lang sang paha sang kawayan da sang bilugon. Well, anyway, no. Those are very painful years, especially sa mga aton, no, nga mga pang-idaron sa iban nga nakaagi sa subong sina. We know kung ano kasakit, and ang iban kung makaagi sa amuna may tendency nga i-carry on Manila ang ina nga klase isang pagdisiplina kay ti amo man na ang ginpamulat sa ila no nga klase sang pagdisiplina. But kabay nga ti kita subong we would also stand kung ano ang nagakadapat. And we should adapt, we should adjust, and pinaka-importante nga ginapaintindi ang bata. That's the best way nga pagdisiplina. Maraming salamat sa share mo sa amon sa sininga hapon. Senior citizen sa 3rd District. Oras natin, it's 40 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP with Tita Regine. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Kita diri sa KLP and let's have this story part 2. Sang story ni multiple stroke survivor about his childhood days. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa staff sa Bombo Radio, kag sa matag palamati sa imo matahom. Kag nagahatag sa inspirasyon nga programa, ang kahapon lamang. Sa pagpadayon ko tita sang istorya ko, bahin sang pagpangabuhi, kag pagdako ko sa probinsya. Sa una ko nga sulat, nahambal ko na, nga ginpasaylo lang sang iloy ko, ang balay namon nga nabutang sa takas, kag ang tawgan bala nga bahin Tita Regine, inang antes kami makaabot sa baryo, lalakton mo pa ina sa mga 15 minutos. Dason madanlog nga dalan, kuntig ululan, ang mga ginantos namon, kagang iloy ko, madanlog nga dalan. Kung kaisa may manog pa nga masugata, hindi man anad sang una ang iloy ko sa manog. Ang kasilyas namon nga buho, Tita Regine, kay nakaikit sa akasagingan, ginaistaran man sa manog. Gani ang iloy ko, kinahanglan permi may kahoy nga bitbit para pang palpag sa palibot sang kasilyas. Ahay kabalo ka tita, one time, nangasilyas ang iloy ko, ti ang manog, nasa atop nga kugon sang kasilyas. Ay hala. Pagtangra sang iloy ko, ara ang manog. Gulpi nagsinggit ang iloy ko, kag naglumpat pagwa sang kasilyas. Ti, pinsara na lang, o kung imagine na lang, Tita Regine, kung ano ang feeling sang may manog sa sulod sang kasilyas. Maluwas pa dira, kay nasagwa sang balay ang kasilyas. Hindi naman kami makagamit kung gabi, ay tinadlo kami sa aswang. Tik-tik o kung wakwak. May arinola man tita, ugaling, kung matabuan nga may sa arinola sa gabi, ti
use your imagination na lang. Kani tita, sa luwas nga ang rason sang iloy ko amo to, ang makalayo sa balay sang lolo ko, hindi naluyag sang nanay ko nga makakita permisang manog. Amo ina nga nagsaylo kami sa baryo. Sa nagsaylo na kami sa baryo, medyo nagnami-nami man ang plastada namon. Kaya may mga panimalay na sa palibot, makahampang kami sa basketbolan, makatulutambay sa plaza, kaglagaw-lagaw sa eskwelahan. Malapit ang Tiangge, makahampang taksi. Oo gali tita, idugang ko nun bala. Sa takas pa kami nag-estar, bisan lamharon pa ang kaisipan ko. Natural na gidmaan sa akon siguro ang diskarte. Kay man, nagapanamang ako sadto, kag ginabaligya ko sa lapi ang isa, o kon ginapustahan pa upas. Kung tig-ala ni mais, nagabulig man ako sa mga may mais, nga kinahanglan magpanipad sa mga mais. Inang ginakuskus bala sa karito ang mais, agod makakas. 5-10 ka pisos ang suhol sa akon, kung maka 50 kabilog ang masipad ko tita. Di masadya man tita Regine, kay bisan paano, makakwarta ako. Huuman gali. Sa ikaduha nga bakasyon sang iloy ko, year 1990 ato, nagbakal sang brand new nga motor ang akon iloy. Kay hambal sang amay ko, ipabiyahe niya kuno sa tawo, agud may extra palangitan-an kami. Abaw, abi mo tita Regine, wala pa may isa kasi mana ang motor namon, ginhulam sang isa sa mga paryente namon nga manugbaboy sa banwa. Ti pagbalik sang motor pagkahapon, buka na ang headlight kag side mirror, nagtiko pa ang tinidor sa atubang, kay natumba kuno ang motor, kay ginkargahan sang naghulam kababoy. Tama kalain sang buot sang iloy ko, kag naghilibion na lang siya. Nakig man ang amay ko, kay ti naguba ang motor, nga wala pa gani na isahan kasi man naguba na. Nag-inom ang amay ko, hasta nga mahubog Dason ang naghulam sang motor, ginhangkat niya away. Way man siya ginbatuan. Pero ang motor tita, wala niya ginbaydan ang guba. Wala kami mahimo, kundi ipakayo ang motor, pero ang paryente namon nga ato, wala nagid kaliwat palapit sa amon para magpangayo bulig. Kintudloan man kami sang iloy ko nga makatuon magsupot sang kwarta. Nagpaobra siya sang kawayan nga alkansiya sa amay ko tita. May mga times kid man nga maayo ang paminsaron sang amay ko, pero tama kalaka. May kulang-kulang na 2 ka tuig ang alkansiya namon nga magululutod nga ginsupot. Ang kwarta nga ginabutang namon sa alkansiya, tag 2 ka pesos nga octagon shape pa na balas ang una, ang may coconut tree sa likod, kag si Andres Bonifacio sa prente. 4 kami nga magululutod tita ang nagabutang sang kwarta sa alkansiya. Isa ka adlaw, may nagkadto naman sa amon nga paryente namon, kag mahulam kwarta. Hindi man kuntani, luyag magpahulam kwarta sang iloy ko, kay nadudla na siya sa mga paryente ka amay ko. Pero ang amay ko, tama gid kaalwan sa iya kadugo. Ginhambal niya, nga ipahulam lang anay ang kwarta nga nasupta namon, kay ibalik naman sang nagahulam. Ginbuka ang amon alkansiya, tita Regine, kag ang natipon namon tita, kulang-kulang 1,000. Ti, dako naman ato sang una nga kantidad. Ginhulam ato tanan tita Regine, ang tanan nga kwarta. Hasta magtigulang ang paryente namon nga ato kag napatay, wala gid niya ginbalik ang kwarta. Sa tuod lang tita Regine, may isa pa ka best, same year man, 1990. Sila man nga pamilya. Ang bagyong Ruping bala sa November 1990, nagsukob sila nga bilog ang pamilya, kaya ang ilang nga balay naguba sang bagyo. Ang amon nga balay huma naman sa semento, ti bisan motuod may kalain kami sang buot sa ila, ginpasukob man namon. Kay ti hindi man kami malain nga tawo. Wala naman abi sila sang balay, naguba sang bagyo. Ugaling
Amo naman ini ang ilang ginubra. Sa masunod nga adlaw, nga nagtawhay na ang panahon. Kabalo ka kung anong ilagin ubra, tita. Wala gid sila nagbulig, panghimos ang hiligdaan. Bisan maghugas ang ila pinamahawan, binilin lang sa banggirahan. Naglakat lang sila nga wala gid nagbulig sa balay. Ambal ko sa kaugalingon ko, tandaan ko gid kamo ng mga paryente ko, mga wala pulos, mga wala kabalaslan nga sahi isang tawo. Ginbilin lang ang katri nga magamot, Tita Reg. Makapamangkot man ako kung kaisa, kung nga ami mga amo sinasansahi sa mga paryente, mga abusador, mga naga-take advantage sa kabuot sang iban. Titang paryente namon nga ina, da wala gid makabatsyag sang kahuya. Kaysang magpauli naman ang iloy ko liwat sang 1992 para magbakasyon, nagkadto naman siya. Para kuno mahatag sang manok para tulahon, kay aga pa siya nagkadto sa balay. May bit-bit nga munga nga manok, pero ang tuyo niya manghulam sang kwarta. Ginpakapihan pa siya sang amay ko, pero that time, tita, ginprangka na siya sang iloy ko. Kaginsukmat ang tanan-tanan nga ginobra niya sa amon. Way na napungga ng iloy ko. Tinaglakat pa uli ang paryente namon nga ato, dalaman ng manok pabalik sa ila. Sa amuman nga year, nga nagpauli ang akon iloy, ginbakal naman niya ang salakyan sang iya utod sa Quezon City. Ang Cimarron type na jeepney bala, pero ang original, factory made, Mitsubishi, kaparehas man ang design dira sa Iloilo, nga mga pasad ang design. Nakibot man ang tanan nga nakakita sa akon, kay na-drive ko ang Cimarron, tita, at the age of 12, nga instant nga wala man kami sa lakyan sang una. Oo, tita, instantly, na-drive ko ang salakyan nga wala tuon-tuon. Siguro kaysang una, permi ko gina-observe ang tito ko kung paano ini-drive sang nasa Quezon City pa kami nag-estar. Namaneho ko ang amo nga salakyan palibot sa baryo hasta makalambot ako sa Banwa. Hindi pa man hugot sadto nga mga tinion kag wala pa makasulod ang LTO sa kada Banwa. Sa grade 5 man gali ako, tita. Gintudloan man ako sang amay ko nga makamaneho sang amon motorsiklo. Mga manog 13 anyos na ako sadto. Same year man, tita, 1990. Bale, nauna na ako nakatuon kay nakahibalo mag-drive sang motor. Pero ang pag-drive sang salakyan, wala ko gid ina iya gintunan. Instant gid ina siya nga nag-drive ko. So nagkakuryente na sa amon baryo, magamit na mga appliances, ang amon refrigerator. So naghimo ako sang ice candy, kag ginalibod ko sa baryo, kag sa mga kalapit man nga baryo, kung Sabado kag Domingo, agud makakwarta man ako sa gihapon. Nagaupod man ako sadto sa lola ko, kung maglibod sang iya ginabaligya nga puto, bayi-bayi kag ibos. Kung fiesta naman, tita, medyo masadya man, kay buhangan sang lolo ko ang iya nga punong para makapanakop kami sang isda. Tinagalusong man ako sa punong kag manaklab. Kanami lagpangon sang pantat kag Taiwan, Tita Regine. Madamo kami sa nadakop nga mga isda, may karpa, tilapia, puyo, o kon gurami, kag mga urang. Madamo man bisita. Madamo man bisita sa amon, may nagakadto man nga combo para magpatukar o kon mangharana. O galing, basta gani fiesta, Tita Regine, may inom-inom Bottom line, hindi madula ang maoy. Kay kabalo ka naman kung sino ang starring sa maoy. Wala sang iban, kundi ang akon amay. Ugali, tita. Sa first letter ko about sa pagpangabuhi namon sa probinsya, na-comment mo kung paano ang upbringing sang amay ko, samtang nga nagadako siya. Oo, tita. He was also a battered child. Kaya ang iya amay, black sheep man sa pamilya. Na-mention ko man nga subang ang amay ko
Gani, sa iya man ang tanan nga responsibilidad sang bataon pa siya. Ang kinalain ko lang tita sa amay ko, wala ko siya ginilog, nga nangin pala hubog kag maoy. Wala ko man ginasakit ang mga kabataan ko. Pero I have to tell you as well, nga nakatilaw man sa akon hanot sa buli ang subang ko nga bata at the age of 5 years old. Kay nagadako siya abi sadto nga may pagkasutil, ginpahigda ko siya sa kama nga pakulob, kay ginhanot sang paha ang iya buli sang 3 ka beses. And later on, ginpaathagan ko siya, kun nga kinahanglan ko ato himuon sa iya. That was the only first and last time nga nasakit ko ang subang ko nga bata. Nothing more, nothing less. Gani, nagapasalamat gid ako sa bata ko, nga nagdako siya nga well-behaved kag tama kaalam tita. Mabalik ako sa akong childhood days. Kung suguon gani ako sang amay ko magbakal sang tuba, okay man para sa akon, kag masadya man, kay makalagaw ako sa kanyugan, mga tunga sa oras nga lalakton, dala na pa namang tita. Dason, makapangayo ako, 3 kalubi, nga himuon ko ice candy. Kag abi mo tita, sa nangin curious na ako kung ano ang sabor sang tuba. Isa ka bes, gintilawan ko ini, kag hambal ko, manami man gali, kung bagong sanggot. So gani, kada bakal ko sang tuba, ginabuhinan ko. Tunga lang sa baso Hindi ko man luyag, mabisto ako kaamay ko, kay base, makastiguhan na naman ako. Wala man ako nagpatama, nga maanad, basta tanan, tilaw lang gid. May mga instances man tita, na kung bitin ang ginainom sang amay ko, kag mga bisita niya sa balay, bisan alas 8 na sang kagabihon, suguon pa niya ako nga magbakal sa Tiangge. Tiyang Tiangge, 100 meters ang antad sa balay. Dalaganon ko ina, kay madulom mo. Wala man street lights ang karsada sa baryo. Medyo nangin sweet take lang ako sadto sang gamay sa amay ko tita. Kay kung mahubog na gani ang amay ko, kag suguon niya ako nga magbakal pa sang duga nga ilimnon, beer o kon whiskey. Gakupit ako sang gamay lang nga sensilyo, mga 5 ka pesos, agod makabakal sang chichirya. Wala ako ginatagan mga utod ko, kay hambal ko, hindi niyo ako pag-updan, di sorry na lang gid kamo. Kamo man to bakal sa sunod, magsugo si papa Ari pagid tita. One time nga nahubog ang amay ko, kag napierde sa belasyonan sa pihak nga barangay. Pagkapauli niya, ginhimo ako nga punching bag ante siya magtulog. Antos naman sa sakit kakastigo. Natabuan man nga nag-agi ang lola ko sa balay. Kag nakita niya ang amay ko nga iya man bata, nga nagakaya kay nagahuragok sa katre. Ginsugo ako sang lola ko nga maghimo sang mainit nga tubig, ibutang sa labador, kag butangan langgaw, agud ipanibin sa amay ko, agud medyo maumpawan. Dason naglakat ang lola ko, kay nagalibod pa siya sang iya ginabaligya. Sang wala na ang lola ko, ang ginhimo ko tita, ginihian ko man ang labador kag amuin na ang ginpanibin ko sa amay ko. Tubi, langgaw, ihi Hehe. Laman siya animo sadto So tita madamo pagid ako sang ipag-share sa inyo tanan kag ugali. Wala ako pa masugpunan ang bahin sa amay ko nga kun mahubog. Maagahan sa binitdalan, permi lang ina siya nagakaagahan sa bisan diin nga talamnan. Kung hindi na niya masarangan nga magpauli sa balay. Kaswerte lang sa iya, kay tumandok siya sa baryo, kay ti kilala ang pamilya namon sa tapas. Gani wala sang may nagatandog sa iya, ginapabayaan lang ang matulugan. Kami na lang ang nahuya sa obra kaamay ko. Pero anhon man namon abi, wala kami mahimo, kay amo na siya. So sa liwat, gapangayo ako sa pasensya sa imo sa pagbasa sa akon malawig nga sulat, kay may next episode pa ini. Isugid ko man sa inyo tanan ang iban pa nga nagkalatabo sa amon sadto sa makasulod ang amay ko sa government, sa post office, sa munisipyo sa Banwa, kag madamo pa Tita Regine. My life is an open book man for the purpose nga makahatagid leksyon kag inspirasyon sa tanan. So madamo inyo salamat kag tubtub sa liwat. Ang matinahuron, multiple stroke survivor.
No wonder, no? Nga ka-genius sa imo. Very skilled, very sagad sa imo ginaobra bilang computer technician. Sang gamay ka pa, ha? At 12 years old, wala ka man sang experience, wala ka man gin-train, wala man sang may nagtudlo gid sa imo, pero instant na drive mo ang salakyan. Siguro ka very curious gid sa imo sahi isang bata, kag ka very observant. Kag that's why no kaisog sa imo wala ka man kinulbaan, pero nalibot mo gid ang jeepney nga ato sa inyo nga baryo tubtub sa Banwa at 12 years old. Amo nang abilidad gid nga ginatawag. Salamat for another sharing sa sining hapon multiple stroke survivor. Mga kabombo, I'm also inviting you. Sa mga wala pa nakashare sa ilang mga istorya, pwede ka mo nga makapadala sa makasaysayan ninyo anytime para nga mabatian nyo man on air ang inyong mga istorya kag makabilin man kamo sa mga mensahe kag sa mga inspirasyon sa atong tanan nga mga tagpalamati. So pwede gid nga maka-email sa inyong makasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas for more interesting stories para sa inyo. Magasunod na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Pops, happy birthday. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.